Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 8, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, Iloilo Provincial Government nagpain sang 2.5 million pesos para sa mga WEVRA 2023 medalist. Sa dugang pa nga mga balita, Police Regional Office 6 may bago, may plabuton sini nga bago nga Regional Director. Ang mga matunog sini nga pangalan nagagwa Police Brigadier General Rodolfo Castil kag Police Brigadier General Jack Wangki. Sa dugang pa nga mga balita, kaga impormasyon, Iloilo City Government handa sa adjustments nga pagahimuon sa nga Interagency Task Force sa mga health protocols may kantanan sa COVID-19. Paggabaha sa Ungka Flyover, libre nga swimming pool, suno kay Mayor Jerry Treñas. Duha kadalagko nga inlet sa idalom sa Ungka Flyover gintrabaho sa nga Department of Public Works and Highways. Sa dugang pa nga mga balita, presyo sang baboy nagsaka. Anong epekto sini sa mga nagakarinderya? Kag number 1 most wanted person nadakpan sa Lambunaw, Iloilo. Kung madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri ginamang sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo nato nagahilapit nagid lamang ang adlaw sa Grand Draw sa Buenamano Salvo Year 17 na promo. Ganyan pang ginahulat mo, waswas na dirahimo sa nga entries para ikaw man ang masunod sini nga tagdaog sa nga tuman kinalagko sini nga mga cash prizes. Sa aton sini iya nga mga kabombo. Pero dapat sini ninyo tandaan sa paghulog ninyo sa inyo sini nga mga entries ha. Hindi na kamo, hindi nyo gin pag-ibutang dira ang week number 8 o kon late entries. Hasta lang kita sa 7 sini iya ka weeks. No? Butsilingon nga mambalik ka mi mong butsam, ti kayo di buina sa kuya sa week number 1. Week number 1 lang daya butang sa imo sini nga week number. Basta pili ka lang from week number sa 1 to 7. Para hindi ma-disqualify. Kanugon kung ma-disqualify mo sini nga entries. Sa aton sini nga mga kabombo, sarang kamo sa gyapon nga makahulog sa inyo sini nga mga entries. Basta importante kag pinakalabaw gid sa tanan, tandaan ninyo nga magbutang kamo sa week number. Pili lang kamo from numbers 1 to 7. Hindi liwaton ko, hindi ninyo pagbutangan week number 8 o kon late entries. May mga drop box centers kita sa mga kabanwanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo kag subong man. May drop box centers diri mismo sa istasyon sang Bombo Radio. Ara dira sa Idalom. Pwede man kamo makahulog sa Star FM. Kanino pang ginawlat mo, waswasi lang dira sa pag-ubra sa imo sini nga entries para ikaw na ang mangin mapalaron sining tagdaog sa nagahilapit nga Grand Draw sa nga Buenamano Salvo Year 17 promo. Bumbot sa mano kalapit na ang nagahilapit na lang Grand Draw man. Abi sugiri kami. Ang aton sining Grand Draw sa palabuto na ning Sabado, Mayo 13 tuig 2023. Mayo 13 tuig 2023. Sa mga promo sang Bombo Radio, wala iya sang hukos-pukos ang matutuod sining tagpalasakop. Amo iya ang nagadaog sandigman sa kadiboy nason Kay hamako nimo kun linibo nga mga entries dira. Kun mabunutan ikaw, tuman ikaw ka dibuinas ka klase sang tawo. Kagrasya ina nagikan sa ton sini iya nga Ginoo. Pero may sikrito pagin sinadira para nga mas mataas ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Anong sikrito abi bombodzam? Damo alam la imo sini nga entries ipadala, damo alang entries mo nga ihulog kay dako man ang tsansa nimo nga magdaog. Pila ang premyo bombodzamaw? Ang premyo istoryahan na karon sa aton sini pa nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Hanay sa Udto. Standby na kamo sa mga nagapuna dalakuan nga mga balita kag impormasyon kaupod sa Bombo News Center. Detalye sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita sa Bombo Hanay sa Udto, panumbalikan naton.
Mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess Ang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Mayo 8, 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Marcos ibinahagi ang naging karanasan sa pagbisita sa United Kingdom kasabay ng koronasyon ni King Charles III. World-class na paliparan sa United Kingdom nais ding magaya ng Pangulo. Peking mga gamot na nagkalat sa merkado, ibinabala ng Food and Drug Administration. Ang defensive counter-air training isinagawa naman ng Philippine Air Force at ang US Air Force kasabay na nagpapatuloy na COPE Thunder Exercise 23-1. Samantalang unemployment rate sa Pilipinas bumaba raw hanggang 4.7% itong buwan ng Marso. Sa ating international news, Japan Prime Minister Fumio Kishida nasa South Korea para palakasin ang kanilang relasyon. At sa ating balitang pampalakasan, pang-15 ginto na idagdag sa koponan ng Pilipinas. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, bandang alas 10 ng umaga ay umabot ho ang ating temperatura sa 32 o 32 degrees Celsius. Ngunit inaasahan pong mag-peak pa rin ito hanggang 36 degrees Celsius ngayon pong tanghali, mga kabombo. Kaya ingat-ingat pa rin sa lahat ng ating mga listeners, mga viewers. Ngunit para ho sa heat index, batay sa lumalabas na datos ng Bombo Radio Philippines Weather Center, posibleng aabot po mula 40 hanggang 44 degrees Celsius. Maging mamayang gabi ay maaaring maalinsangan pa rin po sa buong Maynila o sa Kamaynalaan dahil posibleng hanggang sa 34 degrees Celsius pa rin ang ating mararamdaman na heat index. Samantala sa iba pang mga balita, nagbabala ang Food and Drug Administration sa publiko laban sa mga peking gamot na nagkalat sa merkado. Sa inisyong advisories ng naturang ahensya, pinag-iingat ang mga consumers at pharmacies laban sa mga over-the-counter pain relievers at flu medicines, lalo na ang peking bersyon ng siyam na kilalang brands ng medisina. Sa ibinahaging larawan ng Food and Drug Administration, halos magkapareho lamang ang peke at tunay na gamot maliban na lamang sa ilang discoloration sa peking gamot. Ayon sa ahensya, ang lot number, knurling at print appearance ng counterfeit products ay hindi pasok sa standards features ng rehistradong produkto. Kahit babala ng Food and Drug Administration sa mga establishmento at outlets na huwag magbenta ng mga peking gamot, maaaring mahaharap sa pagkakakulong mula 6 hanggang 10 taon ang mga lalabag at pagmumultahin naman ng 100,000 pesos hanggang 500,000 pesos o pareho para sa mga manufacturer, pagbebenta o distribusyon ng mga peking gamot. Ibinabala naman ng Agricultural Group na Samahang Industriya ng Pilipinas o ng Agrikultura o ang grupong Sinag na maaring magresulta ng panibagong fertilizer scam ang inilabas na Memorandum Order ng Department of Agriculture sa paggamit na mga tinatawag na biofertilizer. Maalala kasi noong Abril 27, naglabas ang nasabing ahensya ng Memorandum Order No. 32 na nagtatakda sa guidelines sa pamahagi at maging ang paggamit ng biofertilizers ngayong taon para mapalago ang produksyon ng bigas. Sinabi rin ng Department of Agriculture sa naturang Memorandum Order na ang paggamit ng 2 bags ng inorganic fertilizer urea kada hektarya ay nagkakahalaga raw ng 4,000 pesos habang ang selected biofertilizers ay maaring palitan ng nasa 2 bags ng urea nang hindi nasasakripas o na isasakripisyo ang kalidad o maging ang ani. Subalit ayon kay Sinag Chairperson Rosendo So, depektibo ang basehan ng naturang memo dahil ang halaga ngayon ng urea ay nasa 1,100 pesos per bag ho ito. Habang sa 2 bag naman kada hektarya, ang magiging presyo ng urea ho dito ay nasa 2,200
200 pesos lamang kada hektarya. Taliwas po ito doon sa memo na nasa 4,000 pesos sa bawat hektarya. Samantala, kuha naman tayo ng update kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil ikinalugod daw nito ang pagdalo sa royal reception sa Buckingham Palace. Presensya nito sa coronation, simbolo raw ng pakikipagkaibigan. May iba pang mga detalye dyan si Bombo Annalise Soberano. Ikinalugod at isang malaking karangalan para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdalo sa coronation ni King Charles at sa royal reception sa Buckingham Palace. Nagkadaupang palad sina Pangulong Ferdinand Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos kay King Charles III bago ang nakatakdang coronation nito. Ayon sa Pangulo, ang coronation ni King Charles III at Queen Consort Camilla ay isang grandioso at magnificent na event. Sinabi pa ng Pangulo na binabati siya ng mga Pilipino ng isang mahaba at masayang pamumuno sa kanyang pamumuno at umaasa na ito ang simula ng bagong pahina ng kapayapaan, progress, prosperity sa United Kingdom. Ayon naman kay British Ambassador to Manila, Laure Beofils, ang pagdalo ng Pangulong Marcos para sa coronation ay simbolo ng pagkikipagkaibigan ng dalawang bansa. Isa si Pangulong Marcos sa 2,000 guests na inimbitahan ng royal family. Kaagad na nagtungo naman sa United Kingdom ang Pangulo matapos itong yung mga serye ng pakikipagpulong sa Estados Unidos, partikular kay President Joe Biden, Vice President Kamala Harris at sa mga business delegates. Si King Charles III ay umakyat sa trono noong September 8, 2022 matapos pumanaw ang kanyang ina na si Queen Elizabeth II. Sa pag-upo ni King Charles sa trono, ibig sabihin din ito na ang kanyang panganay na anak na si Prince William ng Wales ang magiging first in line sa British throne. Bago ang koronasyon ni His Majesty King Charles III nitong Sabado, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang umuunlad na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at United Kingdom. Nakipagpulong din ang Pangulo sa mga opisyal sa Gatwick Airport sa England kung saan nakakuha umano siya ng mga mahalagang insights para mapabuti ang mga paliparan ng Pilipinas at mapalakas ang turismo ng bansa. Mismo ang Pangulo ang personal na tumingin ng ilang-kailangang insights sa kung papaano mapaunlad ang paliparan. Sa harap ito ng iniisip ng punong ehekutibo sa kung paano magiging world-class airports ang mga paliparan sa Pilipinas. Sinabi ng Pangulo na hinahangad niya ng kanyang administrasyon na maabot ang naturang target. Nagkaroon din ng comprehensive tour sa Gatwick Airport ang Chief Executive kasama ang ilang mga opisyal na marami siyang nakuhang ideya kung paano matularan ang nasabing paliparan sa gitna ng pangarap na maging world-class ang ating airport sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. But I think in general, we will maintain the same relationship. It has been a relationship very advantageous to all parties involved. So I think that we will stay the course and continue to deal with each other in. Positibo ang pananaw ni House Speaker Martin Romualdez sa pag-alis ng World Health Organization sa COVID-19 Global Health Emergency Declaration. Ayon kay Speaker, pinatunayan lamang ito ng matagumpay na pagtutulungan ng bawat bansa sa mundo, kabilang ang Pilipinas, para tugunan ang nakamamatay na virus. Sabi pa ni Speaker, dapat na anyang paghandaan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang palago ng ating ekonomiya dahil sa pag-alis sa restriction at dagdag pa ito sa economic activities. Aminado naman si Romualdez na nanatiling banta pa rin sa kalusugan ang COVID-19, kaya payo ng Speaker sa publiko na patuloy na mag-ingat. Nananawagan din si Speaker sa Department of Health at Interagency Task Force na maglabas ng minimum health protocol na nakabatay pa rin sa desisyon ng World Health Organization na i-lift na ang Global Health Emergency. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Bago pa muling buksan ang sesyon ng Senado, naghain ng resolusyon si Senator Raimie Marcos para busisiin sa Senado ang paggamit ng tinatawag na artificial intelligence at ang posibleng pagbalewala sa mga manggagawa sa service and manufacturing sector. Nababahala kasi si Senator Marcos, ang chairman ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, sa napipintong pagkawalaan ng mga trabaho particular na sa business process outsourcing o ang sikat na BPO industry at mga orihinal na equipment manufacturing ng kumpanya na kanyang pinaniniwala ang may malaking potensyal sa pagkakalikha ng trabaho sa kabila ng pandemya. Sa Senate Resolution number 591, isinasaad dito ang nakababahalang prediksyon na tinatayang nasa 1.1 million na mga trabaho sa Pilipinas. Yaong malulusaw o mawawala pagsapit daw ng 2028. Base na rin sa pag-aaral ng Oxford Economics at ng US-based digital technology company na Cisco. Binigyang diin ni Marcos na dapat madaliin ang pagbibigay kaalaman sa mga mambabatas hinggil sa global development, hinggil na rin sa AI technology sa pamamagitan ng Senate inquiry at kinakailangang kaharapin ito pareho ng Legislative at Executive Department na isang hindi maiwasang tsunami ng teknolohiya. Bago pa kumalat ang paggamit ng artificial intelligence sa lahat po ng negosyo sa bansa, sinabi ni Marcos na kapwa krusyal na mithiin o dapat targetin o target ng dalawang kapulungan ng Kongreso na bumuo ng mga regulatory measure laban sa matinding kawalan ng mga trabaho at gumawa ng kaukulang mga amendments sa Intellectual Property Code, Revised Penal Code at maging sa Cybercrime Prevention Act ng ating bansa. Kuha pa tayo ng mga update mula sa labas ng ating himpilan dahil ang unemployment rate daw sa Pilipinas bumaba hanggang 4.7% itong buwan ng Marso. May pagulat dyan si Bombo Aika Nunez. Bagyang bumaba ang unemployment rate sa bansa mula 4.8% noong Pebrero ay naging 4.7% na lamang ng Marso nitong taon. Ito ay base sa pinakabagong datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority kung saan katumbas nitong 4.7% ay ang 2.42 million ng mga Pilipino na wala pang trabaho. Nasa 4.3% ng kalalakihan ang wala pang trabaho, samantalang 5.4% naman ang kababaihan. Pagdating naman sa underemployment rate, bumaba rin mula 12.9% noong Pebrero ay naging 11.2% na lamang nitong Marso. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni National Economic and Development Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa. Nakita namin na may baba doon sa unpaid family workers, no? Bumaba yung ating employed category under unpaid family workers. This is 468,000. So that is good kasi pwedeng lumipat sila sa ibang sektor, ano? Tumaas ang ating month on month, may mga pagtaas tayo sa wages and salaried, in particular private establishments, the firms and the private households. Mayroon tayong pagbaba sa government sector na hiring. About our estimate is about 156,000. Samantala, ang services sector ay may 59% na employment rate. Pumapangalawa naman ang agriculture sector na may 23.5% at ang pangatlo ay industry sector na may 17.5%. Ang top 5 major industries na malaki ang pagtaas sa employment rate ay ang transportation and storage, pangalawa ay ang accommodation and food services, pangatlo naman ang wholesale and retail repairs ng mga sasakyan, pang-apat ay ang construction at ang ilan pang mga services. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo ka Star Nation. Tinatayang nasa 30 hanggang 50 litro ang dami ng tumagas na langis mula sa tumaob na barko sa may karagatan ng Mariveles sa bahagi po ng Bataan noong umaga ng Sabado ayon sa Philippine Coast Guard. Iniulat ng ahensya na tumaob ang MV Honghai 189 at lumubog 400 yarda mula sa Sisiman Lighthouse sa bayan po ito ng Mariveles. Bandang alas 5:21 ng umaga
noong Sabado. Kaya't agad na naglagay ang mga otoridad ng oil spill boom doon po sa lugar. Nakamonitor naman ang mga tauhan mula sa Philippine Coast Guard Station Bataan at Marine Environmental Protection Unit sa sitwasyon doon ho sa lugar para sa karagdagan pang mga hakbang. Ang panibagong insidente ng paglubog ng barko doon ho sa karagatan sa mga karagatan ng bansa ay mahigit 2 buwan lamang ang nakalipas mula nang lumubog ang oil tanker na MT Princess Empress sa Oriental Mindoro noong buwan ho ng Pebrero na naglabas ng humigit kumulang sa 800,000 o 800,000 liters ng industrial fuel sa karagatan ng Pilipinas. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, umabot na sa 3.88 billion pesos ang pinsalang dulot po ng oil spill doon sa Oriental Mindoro Province, habang nasa humigit kumulang 40,000 o 40,000 ang bilang naman ng mga apektadong pamilya roon. Samantala, ipinamalas naman ng airmen ng Philippine Air Force at United States Air Force ang kanilang galing sa isinagawang defense counter-air training nito sa nabahagi yan na nagpapatuloy na Cope Thunder 23-1. Diyan po yan ay ginagawa sa Clark Air Base at Basa Air Base sa Pampanga. Gamit ang 5th Fighter Wing ng Philippine Air Force ay nilahukan din ito ang iba't ibang subject matter expert exchanges na tinalakay din sa naturang pagsasanay. Layunin ng defensive counter-air training na ito na mas mapaigting pa ang interoperability sa pagitan ng dalawang bansa sa pangangalaga sa mga critical at protected assets ng Pilipinas. Bukod dito ay pinag-aaralan din ng mga Air Forces ang pagkasagawa ng AIM-9 Missile Launcher Maintenance, Mission Planning Cell Operations, Communication Security Organization at gayon din ang Dedicated Crew Chief Program. Ang mga bahagi ng subject matter expert exchanges na ito ay layong mas mapaigting pa ang kaalaman ng mga naturang tauhan ng Air Forces sa mission planners, communication operators at gayon din pagdating sa maintenance officers, maging ang performance ng mga tauhan nito na mayroong iba't ibang papel sa pagganap sa kanilang misyon. Magtatagal ang Cope Thunder 23-01 hanggang Mayo 12 ng taong kasalukuyan. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, update ho tayo mula ho sa Star FM Dagupan. Yung Karate Pilipinas Vice President daw na si Dr. Alejandro Vasquez, maghahain daw ho siya ng reklamo sa World Karate Federation kaugnay doon sa tinatawag na unjust officiating sa 32nd Southeast Asian Games na kasalukuyan pong ginaganap diyan sa bahagi ng Cambodia. May nakuang report po dyan, dagdag na development ng Star FM Dagupan. Matapos ang matagumpay na pagkakasungkit ng bronze medal sa karate men's kata individual sa 32nd SEA Games sa Cambodia ng Filipino karateka na si Joko Vasquez, tila hindi pa rin kumbinsido ang Vice President ng Karate Pilipinas na si Dr. Alejandro Vasquez. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Dr. Vasquez na nasa Cambodia ngayon, inihayag nito ang kanyang pagkakarismaya sa tila hindi umano naging patas na resulta ng laban ni Joko. Dagdag pa nito, natatalo na noon pa man ng Pinoy athlete ang parehong nakaharap nito sa nasabing kompetisyon kaya lubos siyang nagtataka. Actually, pagka-kwan, dapat yung mga coaches ang nagreklamo. Pero ang gagawin ko dito, kung tapos naman ang laro, gagawa lang ako ng letter, i-address ko sa WKF, World Karate Federation, na i-review nila yung kata ng first round. Para hindi na maulit-ulit yung mga ganyan. Mm-hmm. Yun ang gusto ko, i-call ko yung attention nila na reviewin yung nangyari. Samantala, nakapagbigay pa rin ng magandang performance si Joko para masungkit ang tansong medalya sa kabila ng iniindang injury. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The 32nd Southeast Asian Games in Cambodia 2023 updates. Para ho sa ating medal tally update, ngayon pong araw na ito mga kabombo, kung maalala ho ninyo kaninang umaga, una ho natin na ibahagi yung 14 na medalya na meron po ang Pilipinas
Ngayon po para sa medal tally nitong 11 mga bansa na naglalaban-laban doon sa Southeast Asian Games, ang nangunguna pa rin po dito ay ang host country na Cambodia. Meron po itong 32 gold, 21 silver at 21 bronze. Kabuuan po ay 74 ang medalya ho nakuha na ng Cambodia. Ang Thailand, pangalawa din ho dito, 16 ang gold, 17 ang silver at 24 ang bronze. Ang Indonesia naman ay nasa 16 pa rin ang gold, 12 ang silver, 24 ang bronze. Halos magkapareho actually ang gold na nakuha po ng Thailand at hawak ng Thailand at Indonesia dahil pareho po silang 16 ang gold. Pero nauna ho dito ang Thailand being number 2 dahil nga po mas marami ang kanilang silver na meron pong 17 habang 12 lamang po ang silver ng Indonesia. Ang Pilipinas, mga kabombo, ay meron na pong 15 na gold. Meron pong naidagdag kaninang mga alas 9 ho ng umaga. 15 na po ang gold ho natin. 20 ang atin pong silver at 22 or 22 ang bronze. Tayo ho ngayon ay pang-apat sa pwesto nitong 11 bansa na naglaban-laban. Pang-5 naman ang Vietnam na meron pong 14 na gold at 19 na silver, kasama na po dyan ang 27 o 27 na bronze medal. Ang Singapore, pang-6 ho ito, meron itong hawak na 9 na gold, 6 na silver at meron pong 13 o 13 bronze. Para ho sa pang-7, ito ho ay napasa kamay ng bansang Malaysia. Meron pong 6 na gold, 10 silver at 13 bronze. Ang Myanmar po ay pang-8, 5 ang hawak po nitong gold, 3 po ang silver at 19 ang bronze. Pang-10 po dito ang Laos, meron pong 3 gold at 5 silver, kasama na po dyan ang 20 bronze. Para ho sa Brunei, mga kabombo, nanatili po itong walang hawak na gold, pang-10 ito or 10. Ang silver po nito merong 1 habang 2 po ang bronze. At ang panghuli po dito sa 11 bansa na patuloy pa rin po naglalaban-laban ang East Timor. Meron po itong 2 bronze sa kasalukuyan or a total of 2 medal sa kasalukuyan. Karagdagan pa rin po sa ating mga balita, mga kabombo, at sa nagpapatuloy po ng ating o pagpapatuloy ng ating balitaan. Ang pagkasobribado ng Ninoy Aquino International Airport at pang mga paliparan ay hindi magiging isang silver bullet na lulutas sa lumalalang kondisyon sa mga air terminal. Ayon po yan sa isang mambabatas. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senadora Risa Ontiveros ng pagsasapribado ng Ninoy Aquino International Airport at iba pang paliparan ay hindi magiging isang silver bullet na lulutas sa lumalalang kondisyon sa mga air terminal. Ang payag ng mambabatas ay matapos magpayag ng suporta ang ilang opisyal ng gobyerno, maging ang mga mambabatas sa pagsasapribado ng operasyon ng Ninoy Aquino International Airport, kasunod yan ang kamakailang pagkawala ng kuryente na nakagambala sa dose-dose ng mga flight sa pangunahing international gateway ng bansa. Ipinunto ni Ontiveros na ang pagmando ng pribadong sektor sa mga public utilities tulad ng mga paliparan ay hindi otomatikong ginagarantiyahan ng mas mahusay na serbisyo para sa publiko tulad ng patunay ng karanasan ng bansa sa mga privately operated water, electricity at rail systems. Binanggit din ng Senadora ang isang pag-aaral ng International Air Transport Association na 5 sa 6 ng international airports na pinakamahusay na paliparan sa mundo na pagmamay-ari at pinatatakbo ng publiko. Samantala, sa ibang balita naman, pinaalalahanan ni Senador Christopher Bongo bilang tagapangulo ng Senate Committee on Health and Demography ang mga Pilipino na patuloy sundin ang mga safety health protocols kahit na idineklara ng World Health Organization ang pagwawakas sa COVID-19 bilang isang public health emergency of international concern. Sa pagdiriwang din ng National Health Workers Day nitong Mayo 7, muling nagpahayag ng pasasalamat si Go sa lahat ng medical frontliners na nagsilbi at nagsakripisyo nitong panahon ng pandemya. Kaugnay nito, binigyan din ni Go na bagamat welcome development ito, dapat manatiling mapagmatsyag at responsableng lahat upang maiwasang maulit ang pagkalat ng virus. Kaya naman nagpaalala rin ang mambabatas kaugnay sa pagsusot ng face mask ngayong may virus pa rin. Ko na pong sinasabi na kung di naman po sagabal sa ating parte ay mag-face mask tayo. Alam nyo, mas protektado tayo pag naka-face mask tayo at hindi natin alam kung sino po yung may dalang sakit sa pamamahay natin kung hindi tayo nakasuot ng face mask. Dahil habang nandiyan dyan si COVID, delikado pa po. Konting tiis lang naman po ito.
Bagamat hindi naman po mandatory sa ngayon ang pagsusuot ng face mask, para sa akin kung sakaling i-mandatory sa mga pampublikong sasakyan, bakit hindi? Dahil dikit-dikit sa mga lugar na talagang nagkakaharap-harapan yung mga kababayan natin, ay pwede nating gawing mandatory. Pag-aralan po ng mabuti. At hindi po ako tutol dyan kung sakaling gawing mandatory yung pagsusuot ng face mask sa pampublikong sasakyan. At pinapaalala ko sa mga kababayan natin na magpabakuna. Kung qualified na kayo sa booster, magpa-booster na kayo. Dahil ang bakuna lamang po ang tanging susi o solusyon para unti-unti tayo makabalik na po sa ating normal na pamumuhay. Bahagi yan ang pahayag ni Senador Christopher Bongo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha po tayo ng update dyan sa Western Visayas. Isang bayan at isang component city doon sa bahagi po ng Iloilo nasa ilalim pa rin po ng state of calamity matapos ang matinding epekto nitong masamang panahon. May nakuha ang report po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot na sa 7.7 million pesos ang halaga ng pinsala sa Pasig City at Putotan, Iloilo, bunsod ng masamang panahon. Ang nasabing mga lugar sa Iloilo Province ay nagdeklara ng state of calamity matapos binaha. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na tumulong na ang provincial government sa pagdagdag na mga kailangan ng bawat local government units kagaya ng pagkain lalo na sa mga evacuees. Nagpasalamat naman si Defensor sa mga residente na sumunod sa abiso ng mga opisyal kung kaya't walang naiulat na casualty. Ayon sa gobernador, hindi dapat magdalawang isip na mag-evacuate lalo na kapag masamang lagay ng panahon upang makaiwas sa peligro. Pinatitibay pa natin yung ating capability to detect and warn ourselves early, no? By providing na may ilalagay tayo ng mga manual rain gauges, strategic areas, especially in the mountainous barangays, so that we can measure the rainfall there. Ang patuloy natin na paghingi sa ating kababayan, pakinggan nyo at sundin ninyo ang instruksyon ng ating mga mayor at mga barangay official kung may kalamidad tayo para makaiwas tayo ng maaga. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng update dahil si Atty. Topacio raw tinawag na act of desperation ang plano pagkatalaga kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. bilang isang terorista. May pag-uulat dyan si Bombo Victor Liantino. Ferdinand Topacio na isang act of desperation ang planong pagtatalaga kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. bilang isang terorista sa ilalim ng anti-terror law. Sinabi ni Topacio na desperado na ang pamahalaan sa paghanap ng ebidensya kung kahit sinisikap nilang sirain ang reputasyon ni Teves sa publiko. Ito anya ay sa pamamagitan ng pagtatag sa kanilang kliyente bilang utak ng pagpatay kay Digamo at pagtatalaga dito bilang terorista. Hinahalungkat rin aniya ng mga kinauukulan ang mga nagdaang kaso ni Teves upang magmukhang masama ang kanilang kliyente sa mata ng mga tao. Ayon kay Topacio, walang solid na ebidensya ang pamahalaan na direkta makapagtuturo kay Teves bilang utak sa pamamaril patay kay Digamo noong March 4 ng kasalukuyang taon. Kung maalala, napasla ang gobernador sa unang linggo ng Marso habang namimigay ito ng tulong sa kanyang mga kababayan sa Negros Oriental. Nadamay rin sa pamamaril ang ilang sibilyan na naging dahilan ng kanilang pagkamatay. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Atty. Ferdinand Topacio, Lead Legal Counsel ni suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. So they're doing everything to pin Congressman Teves down. Ngayon, meron pang Anti-Terrorism Act. Hindi Anti-Terrorism Act yun, Act of Desperation na yun Para sa akin ito lang from my point of view as a defense lawyer, kung wala kang ebidensya, talagang hindi ka makaka-file kasi baka mapahiya ka lang pagdating sa korte. So,
2 months after natag na si Congressman Teves as the mastermind, as the brains behind the assassination, they are still scrambling for evidence. Wala pa rin. Otherwise, they would have filed it. So, ang ginawa nila para to make Congressman Teves look bad, regurgitate nila yung 2019 cases, yung kung ano-anong cases with 2011, ayun lang ginagawa nila. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Suspended Representative Arnulfo Teves Jr. ng National Bureau of Investigation sa tanggapan ng Department of Justice ngayong linggo ang kaso laban kay Teves na may kaugnayan sa umunoy pagkakasangkot nito sa pagpatay kay Digamo. Kabilang sa mga kasong ito ay ang multiple murder, multiple frustrated murder at multiple attempted murder. Si Teves ay bigo pa rin bumalik ng bansa sa kabila ng pangako ng pamahalaan na sisiguraduhin ito ang kanyang kaligtasan. Giit ng mabatas, wala siyang nakikitang sense of fairness kaya't nagdadalawang isip itong bumalik sa Pilipinas. Kung maalala rin ay diretsahang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na posibleng nasa bansang Cambodia ang mambabatas dahil naroon aniya ang comfort zone nito. Ang bansang Cambodia ay walang extradition treaty sa Pilipinas kahit mahihirapan ng gobyerno ng Pilipinas na ipaaresto ang mambabatas sa nasabing bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng dagdag na update mga kabombo. Ang Samahang Industriya ng Agrikultura tiniyak ang patuloy na monitoring sa mga sakahan sa bansa. Ito ay sa gitna ng banta ng El Nino. May nakuhang report dyan ng Bombo Radio Dagupan. Tiniyak ng grupong Samahang Industriya ng Agrikultura or SINAG na nagpapatuloy ang kanilang isinasagawang monitoring sa mga sakahan sa gitna ng umiiral na epekto ng El Nino. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Engineer Rosendo So, ang chairman ng nasabing samahan, inihayag nito na sapat pa naman ang mga patubig sa mga bukirin at palayan at nagtutuloy-tuloy pa rin ang pagtatanim ng mga palaya ng mga magsasaka habang sinimulan naman ng iba ang pagtatanim ng mga mais sa mga lugar na hindi irrigated. Anya na wala pa rin sa critical na level ang San Roque Dam at mayroon din namang ginagawang mga hakbangin ang kagawaran ng pagsasaka gaya na lamang ng cloud seeding sa mga lugar na nakakaranas ng matinding tagtuyot dahil sa kawalan ng sapat na tubig. Ito naman anya ang patuloy nilang panawagan sa nasabing ahensya sa pagtugon sa suliraning ito lalo na sa mga lugar nakakaunti lamang ang supply ng patubig sa mga sakahan upang sa gayon ay may tubig na pumasok sa mga dam sa bansa. Mahalaga rin anya ang koordinasyon at pakikipag-ugnayan ng mga lokal na pamahalaan para naman sa pagmonitor ng mga lugar na nangangailangan ng kagyat na pagtugon mula sa kinaukulang ahensya ng gobyerno patungkol sa usapin ng El Nino. Maliban nito ay umaasa naman ang kanilang hanay na mas mapapabilis pa ang pamamahagi ng fertilizer subsidy sa mga magsasaka upang matulungan naman sila sa lokal na produksyon ng palay at maibaba pa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Ang ginagawa is cloud seeding lang ang pwedeng ayusin yung area na may impounding, yan siguro ang cloud seeding na gagawin. For the past, yun naman ang ginagawa. We hope na yung mga ibang area na siguro na pwedeng makakuha ng rainwater, yun ang kailangan natin na tulong galing sa atin na Department of Agriculture para mabigyan ng mas lawak na area. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa 12, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes kita magpadayon sa aton sinima ka Bombo, manotisyaran ninyo sa
idalom karon no. Kitaon man dira sa mga Facebook Live viewers naton sa aton sini nga mga kabombo kung wala man lang kamo sang importante gid yang transaksyon, hindi kamo sagad ka bulad sa initan kay ang heat index naton sa Sinimatinion nagalabot na kita sa 43 degrees Celsius diri sa syudad sang Iloilo. Ang aton sining temperatura is 33 degrees Celsius but ang kapaangon nagalabot na sa 43 degrees centigrado. O kung hindi man mapaiway kay ang imo sining trabaho ara abi sa field magbalon gid sang tubig kag from time to time mangita sang shade or handong kag magpahuwayway bisan napulo lamang ka minutos para malikawan naton ang heat cramps o kon heat stroke. 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa aton sining pagpangalagad ang provincial government nagpain sang pondo nga 2.5 milyon na pesos sa para sa mga atleta, mga medalist sa bagong gilamang nagtakop nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet. Ang Iloilo sa aton sini nga mga kabombo, no? Di panginbulahan kay nangin overall champion. Damo sa aton sini nga mga atleta ang mga pasundayag sa ila sini nga abilidad sa palabuton sini nga palarong pambansa. Check naton bala si Bombolin si Bade. Bombolin sa report, please come in. Nagpain Bombo Cham sa 2.5 million pesos ang Iloilo Provincial Government bilang cash rewards sa mga atleta nga may medalya sa Western Visayas Regional Athletic Association o kon Wivra Amit 2023 maginhiwat sa probinsya sang Aklan. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. iyagin pahayag Bombo Cham nga nasanto sa Provincial Ordinance number 2020-217 ang paghatag sang cash rewards sa mga atleta nga nagpangibabaw sa mga sports event. Magluwas Bombo Cham sa mga atleta lakip man sa makabaton sa reward amo ang mga coaches, assistant coaches, trainers kag chaperones. Sunod diri kay Governor Defensor, direkta ini siya nga ihatag no ining cash reward sa mga atleta Bombo Cham. Ti mahibaluan naton nga sa closing ceremony ganito nga gipatigayon ang Iloilo amo ang nangibabaw, amo ang nangin overall champion sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2023. Bangod sa niging congratulate man no sa gobernador ang mga atleta sa probinsya, bangod nga ti tanan-tanan sila yung Bombo Cham nag-excel gid sa sining mga sports event nga ilang nga ginaintrahan. So kabugusan na 229 ka mga gold, 154 silver, kag 100 bronze medal ang nakuha sang Iloilo halin na sa regular event, both elementary kag secondary level, sa demo sports, elementary level man kag secondary level, kag sa para games, ang Iloilo man Bombo Cham ang nangibabaw. Sa mga atleta naton, for example, abi gold medalist sila abi Bombo Cham, so 5,000 pesos ina ang mabato nila, as well as sa mga coaches Manila Bombo Cham, sa assistant coach nila 3,000 pesos ang mabaton, samtang sa trainer 5,000 pesos, kag sa chaperones 2,000 pesos inaya sa gold medalist. Samtang sa silver medalist naman Bombo Cham 3,000 pesos ina siya, sa assistant coach 2,500 pesos, sa trainer 3,000 pesos, sa chaperone 1,500 pesos. Samtang sa bronze 2,000 pesos ang makuha nila, sa ila naman nga coach 2,000 pesos man, sa assistant coach 2,000 pesos, sa trainer 2,000 pesos, samtang sa chaperone 1,000 pesos. For example, abi no sa team sports Bombo Cham, like for example sa volleyball, sa basketball, sa football, hindi bot sa lingon na 5,000 pesos lang yung ihatag sila sa kabilugan, kundi tag isa-isa. Kung 12 sila dala abi na atleta sa basketball or sa volleyball or sa football, isa-isa gina sila Bombo Cham makabaton sang 5,000 pesos kung gold medalist sila Bombo Cham. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Congratulations hindi sa aton ng mga athletes, sa aton ng mga kabataan for a job well done, and of course sa aton ng Department of Education. And our best province program, because our sports program, in collaboration with the DepEd and the rest of the province, is under the Bulig Eskwela sang Probinsya program natin. And from here, we will move towards
our varsity program. We'll have a varsity program sa congressional level, district level. Football, basketball, inter-school, national high schools kita mabase. Pati inter-school, mag-start man in We plan pa na natin because we want to start together with other schools. Or sa mga prisa, gusto natin may among kita sa kabano. You know that preparation for the congressional district nga nagsiling kita sa unang nag-experiment or nag-blended kita kung ginlain natin. Dito natin na siya kwaon because ang format is supposed to be pang varsity program. We will take it from there. Matang kita incentives. The better news is that we have an ordinance. May parameters na kita. And it is institutionalized. It is institutionalized. Kung lahat nagka-gold sa basketball sa Olympics, na isa-isa. Hindi na yan sa kamedalya. I think the approximate amount is 2.5 million. Bombo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So kinahanglan namang Bombo Cham, ang ining mga athletes naton dapat nati residente gid sila sa Iloilo province kay iya ni saya ka probinsya sa Iloilo ang ining provincial ordinance Bombo Cham. So dapat Filipino citizen man sila. And also, salasaling ko na gani, sa team events ya, isa-isa gini sa ila, ang makabaton sa sining amount kada medalya nga ila ya nakuha Bombo Cham. So pila ka mga requirements ang kinahanglan na dari nga tipuno na sang aton nga mga atleta, like for example ang ilang birth certificate, ang barangay certification of residency or voters affidavit, ang valid nga ID sang ining mga awardees. Kag also, in case nati ang athlete minor, dapat nati ang voter affidavit sa parents or guardian or valid identification card ang kinahanglan kag proof of winning, like for example, ang medalya nila, ang trophy, certificate of award, kag ang awarding ceremony picture, pwede ina siya nga ipakita in kaso nga magkuha na sila sa ila tagsa-tagsa ka mga cash rewards Bombo Cham. Pero as of now, ginaproseso pa inino sa bayan sa provincial government. Magapagwa lang sila yung Bombo Cham sa announcement kung saan o na pwede makuha ang ila tagsa ka mga cash reward Bombo Cham. Alright, so amo ni nga kay gayunan but silingon na Bombolins daw kung kumbaga pa bonus na lang ni para sa aton siniiya nga mga atleta kag sa mga coaches nga nagbinuligay man agud nga magpangibabaw ang mga delegado sang Iloilo, Bombolins? Yes, kag kumbaga bala ini motivation na lang ni nila Bombo Cham ang ining mabaton nila nga cash reward para sa palabuto naman nga palarong pambansa 2023 Bombo Cham. Kay sa palarong pambansa, if in case nati kung mangin mapalaron kita liwat diri sa may Western Visayas or ang probinsya sa Iloilo, may ara pagid nga corresponding nga cash reward nga mabaton ang aton nga mga atleta diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. So mas maayong ini provincial ordinance na gindihon nga na sarangan nga ting mapasar sa bahin sa probinsya sa Iloilo sa tuig 2020 pa ini Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Thank you so much, Bombo Lindsay, sa imo siniiyang follow-up report. No? So sa liwat, congratulations sa aton sining mga atleta, sa mga coaches kag iban pa nga mga staff nga nagbinuligay agud nga maangkon ang kadalagan sa bago gilamang nagtakop nga Western Visayas Regional Athletic Association meet. Kay dire man ni dire man ni nagahalin ang mga atleta nga nagakumpit sa nagkalain sini nga bahin sang aton sini nga pungsod, hindi lang gani diri sa pungsod kunti sa bugos na nga kalibutan kay ang potensyal sang isa ka atleta ang sarang na iya nga makit-an sa lamaharon pa lamang sini nga edad nagasanto naman ini or nagasandig ini sa kung paano pagid bairon sa palabuton sang ila sini nga mga coaches at the same time ining 5,000 pesos para sa mga atleta, 3,000 pesos para iya sa mga coaches. Kung kumbaga pa fuel lamang nila ini motivation
no, nga mag-aim pagid sang mas prestigiyoso, no, nga pangalan sa nagkalain man sini nga nagkalain man sini nga bahin sang aton sini nga sports, sa aton sini nga mga kabombo. So sa mga future future tournaments, sa future Athletic Association meet, no, or palarong pambansa abi sang aton sini mga atleta, good luck kid kag kabaypag maangkon sa gyapon ninyo ang kadalagan kag bring home the gold, kumbaga, no, sa aton sini nga mga kabombo kay ining bulawan nga medalya hindi iniya mabayluhan sang kwarta ang dungog nga mahatag ninyo sa pagdala sang pangalan sang Iloilo, no, nga magpakingbahin dito iya sa may Western Visayas Regional Athletic Association meet. Sobra-sobra kang hindi iniya matupungan sa anuman nga kantidad. 43 minutos na nakaligad sa takna siningalas sa 12 sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. Si Police Brigadier General Leo Francisco, may informasyon kita nga nabaton but subject to be confirmed pa ini nga ginaproseso na sa karon kuno ang iya sininga relief order. May mga pangalan na diri nga nagaguluwa nga posible magatalo sa iya as Regional Director sang Police Regional Office 6. Nagalanog kuno ang pangalan ni Police Brigadier General Jack Wangke kag Police Brigadier General Rodolfo Castel. May iban pagidayhan nga mga kandidato nga pagapilian bilang magapungkop bilang Police Regional Office 6 Director. Kag Iloilo City Government preparado na sa adjustments nga paghimuon sa agency task force sa mga health protocols may kantanan sa COVID-19. Pagbaha sa Ungka flyover, hambal sang alkalde senyati kadaman sa aton di man niya ka-afford magpaligo sa swimming pool mo. Lain to kay may swimming pool na sa Ungka. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 7 to 13, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya banda ang excited nga magabalik liwat para maglingaw sa inyo sa Mayo 13, Sabado sa 2 ka oras kag tunga nga musical extravaganza sa Concert at the Plaza. Kicking off at 6 p.m. sa among musical event. Napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend kag mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang will serve as a catalyst para mangin mas malapit pagid kita sa Dios. Sa gabi sa Mayo 14, Domingo, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo kag mag-celebrate sa Mother's Day. Kag samtang kamo nagapanyapon sa idalom sang bulan kag mga bituon, you will be entertained by the stars of the Koreans Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz concert at the Plaza. Mother's Day edition coming your way alas 6 sa gabi. Sa tiyon ng Mother's Day event, exciting ang mga papremyo ang nagahulat sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tiyon kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud madetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi isani ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iban naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time 52 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagkapangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo naton, 8.5 million pesos total prizes nationwide ang pabuena mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sa Star FM kag Bombo Radio. Magdaog sa nga libo-libo nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tugtog Biyernes kag bantayan kada Sabado ang aton sini nga barangayan sa din mga patigayon sang draw mismo sa barangay nga aton sini nga napilian sa aton sini nga mga kabombo. Tanan sini nga mga papremyo sa aton iya nga daily draw, tanan sini nga mga papremyo sa aton nga barangayan ang gilayon nga ginahatag.
sa aton sini iya nga mga matutuod nga pag mga tutuod sini nga tagpumalasakop kag tagdaog. Sa mga kabombo naton, ang mas exciting pagid ang balantayan amo iya sa palabuton sini nga Grand Draw nga kun sa diin sa Grand Draw kadamo pagid sang mga cash prizes nga nagahulat para sa aton sini nga mga tagpalasakop. Una, guaranteed prize naton nga mabaton sa aton siniya karon nga mga kabombo. Ang third prize is 5,000 pesos, ang second prize 10,000 pesos, kag ang first prize 15,000 pesos. Why nagatakop dira ang pagtagtaganay sang tuman ka damo sining kwarta or cash prizes. Bangod sa Grand Draw, may 4 sini ka regional winners. Butsilingon, may winner kita from NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Magabaton sang tag 50,000 pesos kada isa. May ara pagid sang dugang sini nga papremyo kay sa Grand Draw, may 5 pagid ka regional winners nga magabaton sang tag 1,200,000. Additional prizes iniya from Silver Swan. Now, bangod man nga ti ang Silver Swan ang pagsalig sa Bombo Radio nga ang mga promo diri sa Bombo Radio matutuod, wala sa hukos-pokos, waay iya sang daya. Now, sarang sila iya nga naghatag sang tag 1,000 ka pesos. All in all, 500,000 ini banwa. No, 500,000 ini. No, kay mayara sang magadaog sang 1,000 ka pesos nagikan sa NCR or ining National Capital Region. 1,200,000 man ang madagaan sang taga North Luzon, South Luzon, Visayas kag Mindanao. So hamakon sila nimo banwa, no? Tungas milyon ang iga pangatag sang Silver Swan soy sauce. Sang Silver Swan, bangod man nga ti nagasalig ang Silver Swan sa Bombo Radio nga sarang, no? Nga makapatingayon sang promo nga wala sang daya, lehitimo ang mga winners. Kag ang ginahulat kag ginabantayan sang tanan, sinuayhan ang masunod nga maging katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club kay sa Grand Draw sa palabuton sining Mayo 13, Sabado ina nga adlaw. Aton sining pagkakilalahon ang grand prize sa winner nga magabaton sang 1,000,000 ka pesos. Ang grand prize winner, ang nagahulat nga premyo is 1,000,000 pesos cash. Sa aton sini nga mga kabombo, gani kung gusto nimo nga magdaog, kung sang nagligad to nagahulog ikaw sang 1, 2 kagatos, 3 kagatos, 4 kagatos ini iya nga mga entries, himuwa kinyentos. Kung pwede pa lang, himuwa 1,000. Now, kay ang sikrito sila dire, pero hindi naman niya open secret na nistanan mo, nga kung damo ang imo sini iya nga entries, dako man siyempre ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Was-was lang sa pagulog sa inyo cinema entries. Deadline 12 noon, last 12 sa unto sa Sabado, Pizza 13, bulan sang Mayo. 56 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga las 12. Ang city government sa aton sinima kabombo ang preparado na, nakahanda na sa anuman nga mga adjustments nga pagahimuon sa Interagency Task Force sa mga health protocols may kantanan sa COVID-19. A while ago, ang interview sa kay Senator Bongo, ngati ko maghambal ko iya ang DOH, ang World Health Organization, nga magsuksok kita iya mandatory na liwat ang pagsuksok sa face mask. Sinya mas mayo sa karon, sinya ti nagadepende ang pagsuksok sa face mask. Kaya pero kung ara sa sulod sa salakyan, kapin pa kung nagainikit-ikit ang mga tao, mas mayo giniya nga protektado kita sa mga enclosed areas. Mas mayo nga protektado kita sa pagsuksok sang face mask sa aton sinima kabombo. Kag libre nga swimming pool para iya sa kung sino man ang may gana dira nga maglangoy-langoy. Ulat-latan nyo lang kung magulan-ulan kaysa ungka sa apro sa ungka flyover. Ara dira, pwede ka muna kuno ka swimming. Libre nga swimming pool, ambal sa alkalde. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo siya mahanda ang Iloilo City Government o kung nakahanda na ang syudad ng Iloilo nga studyuhan kag maghimo adjustments sa implementation sa health protocols. May kaangtanan sa sining COVID-19 sandig man sa paghahimuon sa Interagency Task Force
Bombo Cham. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging tahayag nga istoryahon niya kag sa pulon ang pila ka mga ahensya, especially ining City Health Office, kag mga doctors agud istoryahan ang ining concern Bombo Cham. Suno kay Treñas, bisan ako nabiskan ang Interagency Task Force ginalantaw nga islan ang mga health protocols kasunod man sa pag-announce sa nga World Health Organization nga wala na ginakabig nga World Health Emergency ang COVID-19. Lugang pa ni Treñas, kadugay na kadamo na sa nga efforts sa hinimo sa city government, pero kung may pila sa gihapon nga wala makapabakuna kag tapikan sila sa COVID-19, si Bombo Cham, si ni Mayor Jerry Treñas, ila na inisala kag sila ang balasulon. And so far, Bombo Cham, isubong nga adlaw, hulaton naton kung ano ang mangin announcement man ni Mayor Jerry Treñas when it comes to sining pag-adapt man sa syudad ng Iloilo, ano nga mga measures, pag-revise man di, o kung na butang sa bago nga mga resolution when it comes to implementation diri sa syudad ng Iloilo. Yari at pamatian mula Bombo Cham ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton may interview. I think even the IITF is saying that they will be making some adjustments also in the protocols that was provided by the IITF. Though, as tayo na, we will tackle that. Because importante, may protection ka after 3 years, after all our campaign for everyone to be vaccinated, kung wala ka pa yan nakapabakuna, it's really your own fault kung igoon ka kag wala ka protection. So Mayor, anong adjustments possibly nga pag-ahimo ni sa city, Mayor? Tanong ta lang, wala ta lang. Let's not go ahead of the meeting because I will be meeting the team later on and then we will decide mapagwa mo kay tadayon sa aton nga bag-o nga protocols. Bombo Cham, nabatian siyang mga kabombo naton si Iloilo City, Mayor Jerry Treñas, may kangtanon sa sining pag-adapt man sa syudad when it comes sa mga health protocols na possibly i-implement sang Interagency Task Force regarding man sa pag-declare sang World Health Organization nga hindi na makabig nga emergency o kung World Health Emergency ang COVID-19 Bombo Cham sa mga kabombo naton. Kay ti ang COVID-19 sa karon Bombo Angel, ang paglantaw sa kadamaan sa aton do ordinaryo na lang iyang ordinaryo na lang iyang trangkaso, but mas labi kag labaw sa tanan nga ang trangkaso daan makalalaton mo. Tikon mayupon ikaw sa trabaho, nakasakay mo sa di pampasayro sining salakyan, nasugata nimo sa mall, no, nakapangatsi o kung ano dira ang ginhimo siniya, sarang man ikaw gyapon or mataas ang imo sining mangin risgo nga malatnan ka sa COVID-19 kung wala ikaw sang protection nga natumod naton ining face mask. Sadto anay Bombo Angel, nagaka-conscious kita kung may face mask kita mo, pero subong kung wala ka face mask maglakat ka sa dalanon daw nagaka-conscious ka kay wala ka face mask, hindi ba Bombo Angel? Exactly, Bombo Cham, nga do kumbaga maglakat ka bala do may kulang do ka expose ang beauty nimo Bombo Cham. Pero kidding aside, so far Bombo Cham, dapat gid man ang bagay ni Mayor Jerry Treñas sadto sa pag-istorya naton sa iya nga kung wala ka naka face mask, kumbaga ang risgo nimo sa pagwa sa public places nga kumbaga do open ikaw sa kung ano man nga virus ang magatapik sa imo ma-expose ikaw Bombo Cham, ang consequences ang imo nga pag-expose sa galingon nimo without kung sa maagi nga hindi pagsuksok sa face mask, kumbaga ang man pagtapik sa balatian and possibly ang muna gani Bombo Cham ang just like COVID-19, ang may mga trangkaso and so far subong ginakabing na do medyo normal na lang bala Bombo Cham nga makabati ka ngin COVID tong pamilya ni Kwan. Taran-taran dayon nagapanik pero subong do mas chill dayon subong ang mga tawo apang hindi ini dapat Bombo Cham mangin kun kabigo nang nga do normal na lang balang at least sa subong bisan nga medyo taway na ang prevention sa gihapon sa tawo pag aligmat o kun pagsuksok sa face mask mas mangin maayo Bombo Cham
sa mga kabombo naton. All right. And sa kabahin, akon sa piyak naman nga balita Bombo Cham, si Mayor Jerry Trillanes diriging kamusta naton kay syempre nagbakasyon ang alkalde sa may Guam for how many days, and sang tion nga tinagbaha diri sa may idalom sa Ungka flyover. Gin kamusta naton si Mayor Jerry Trillanes kung ano sini ang reaksyon niya Bombo Cham sa minatabo, and so far ginkabig ni Iloilo City Mayor Jerry Trillanes nga libre nga swimming pool ang natabo nga pagbaha sa idalom sang Ungka flyover Bombo Cham sa mga kabombo naton. Apang ang pahayag man diri sang alkalde nga isa patigayunon nga Regional Development Council meeting, isa ina sa pag-istoryahan nila aside sa pag-address sa natabo nga power interruption sa National Grid Corporation. Kabahing ining sa Ungka flyover nga invited gid mainly man ang Department of Public Works and Highways agud istoryahan ining problema Bombo Cham sa mga kabombo naton. And so far ining hulaton man kung ano ang maging resulta sa third party consultant, and at the same time pag-address man sa mga nagkalain-lain nga problema regarding sa infrastructure committee na amo ginaang ginapamunuan ni Mayor Jerry Trillanes sa mga kabombo naton Bombo Cham. Ari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Trillanes sang aton may interview. In the meeting with DPWH. Well, man na kay hindi man tanan mo kabayad para sa swimming pool. Iya. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trillanes, and so far amoy na ang balantayan sa Mayo 15 nga amoy na ang so far final announcement man sang syudad nga pag-invite sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya agud istoryahan ining mga problema man, mga ongoing projects diri sa may Region 6 sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Ang panabat sang alkalde ta sarkasm, no? Natuhoy sa mo sining isyo sa aton sin mga kabombo, but amo kuno ining pagatutukan isa sa mga nalakip nga mga topiko pagatutukan sa palabuton sining Regional Development Council meeting, no? Nga kung sa diin chairperson dira ang aton sining iyang alkalde diri sa syudad sa Iloilo. Pero sinigi lamang adlaw si Sangguniang Bayan member Pete Trillanes nag-post man sa iya sining social media account kag ginpakita banwa ang duha ka mga dalagko nga inlet sa idalom sa Ungka flyover nga ginatrabaho sang Department of Public Works and Highways kag subong man sang kontraktor. Tiway pa way man tong specify ni SB member Pete Trillanes kung ano adto iyang kontraktor, pero may duha na ka mga dalagko sini nga inlet. Ti himaloon ta karon kung ano ang itsura sining inlet kag ano ang latest sa pagtrabaho sini sa aton sini iyang mga kabombo, kay malawig naman iya nga tion mo. Nga palabot ining concern sa pagbaha dira sa idalom sa Ungka flyover kay man catch basin na dira mo. Catch basin na dira bot silingon nga manubo na dira ang area, kag kung magmunog ang ulan dira na nagapugok or dira nagatipon ang tubig sa aton sini nga mga kabombo. Sa nakaligad sini nga mga tatlong iniya ka adlaw, tatlo ka gabi nga nagulan-ulan, nagtuga naman sang pagbaha-baha dira. Yari karon sa aton sini nga linya si Sangguniang Bayan member Pete Trillanes. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, good afternoon, Gid. Good afternoon mga listeners sa sining adlaw, Bombo Cham. Okay. SB, naghahatag ikaw sa update through your social media account nga ginatrabaho sa DPWH kag sa kontraktor ang inlets or duwa ka mga inlets nga dalagko para iya nga makapian-pian hopefully sa kung may mag-abot naman ng tiyempo magmunog ang ulan
dira sa idalom sa Ungka flyover, SB member Trimania, sir? Yes, sakto na Bobo Cham. Nagpasalamat di kita sa DPWH Region 6 kakag sa contractor kaya since nag-appear si Engineer Alfruto sa aton nga nag-commit siya nga sa not later than Wednesday kung ginbalikan naton, that was April 26, sugudan nila ang pag-ubra dira sa sidewalk, pagkayo sa sidewalk, isang drainage dira sa may approach ng flyover. So actually kada adlaw gina-monitor nato ni kikita nin ginasupot sa aton mga kasimanwa with regard dira kay sa naligan nagbaha. Diyan sa weekend nagbaha naman, so muna nga ginasupot kita ni Bombo Cham. And that's why nga gina-monitor naton every day sa kada agi naton. And we are so happy kay sa ngaga nakita naton ang ginumpisahan na sa PWH ka contractor ang pag-ubra sa cross drainage, dako ni siya nga drainage dito sa may dalom sa flyover Bombo Cham. Kagang in-depth naman diri sa kilid sa flyover kung sa dalan sa flyover. Hello Bombo Cham. Yes, go ahead, Hello, sir. Yes. Ginpadakuan nilang buho. Diri gina siya sa area nga kung consider nga catch basin na Bombo Cham. Diri sa may kilid sa isa da kada nga mall, kag diri pagin sa kilid man sa bodega sa isa ka bating company. So pagkita naton nambal naton amo ni siguro ang sabat or solusyon nga hindi na magbaha dira sa portion sa or kilid sa flyover Bombo Cham. Granting catch basin na dira, SB, may pagdanaw-danaw man siguro pero madasig ng pag-subside sa tubig. Yes. That amo nambal naton nga that would solve sa problema sa pagbaha, pero sakto na Bombo Cham nga kung basko gid siguro no hindi man agid insigida masalupsok or makasulot sa mga inlet, but somehow dako gid ang improvement Bombo Cham. Okay. So amo na ni ang you made mention earlier nga amo na ning sabat sang DPWH sa last time nga naistoryahan man diri nato ang concern nga daw kasubong iyang do wala mahatagan sang nagakigo pagtamod to sang DPWH. Amo na ining lihok nila, SB? Yes, amo ini ang amo na ning sabat or solution nga again hambal sa ato ni Engineer Alfruto gani kinapasalamatan tagit ang DPWH Region 6 kang contractor. Amo ning solusyon sa isa naton ka problema dira sa flyover. At least masolbar na ang pagbaha. Di hulaton ta naman ang flyover kung saan libuksan sa publiko Bombo Cham. Okay. Now, ang technicalities but as much as possible uyang naton ma-explicar ini in a simple way, SB Trimania, sir. Gin-explicar bala sang DPWH sa imo kung paano mag-work ining cross drainage kag ang inlet kag kung diin ini magagwa ngati mambal naton sa mas madasig siningit simpo gilayon or magasubside ang tubig pananglitan nga maggabubo naman ang ulan, SB? Bombo Cham dito kita sa aga wala ditong taga DPWH nakahalin ang siguro ang dito lang istorya naton ang duha ka engineer sa IBC. So gin-explain sa aton nga cross drainage Bombo Cham amo gini makabulig no sa dira sa catch basin. By the way, Bombo Cham, ang drainage gili kung halin kita sa Pavia going to the city diri sa left side na na ang existing drainage. So amo na nga dito sa may Guagin or sa tubang sa Robinson kag diri sa bating company nga mga sa ilang side. Ang ini nga inlet nga ginpatakuan din nila. Dili ni siya mag-agi sa original nga drainage going dito sa isa naman ka mall sa intersection. Pero ting ginobra nila nga cross drainage, pwede man ni makaagi bagid ang tubig. Tabok dito sa may right side naman sa flyover kung nali ka sa Pavia to the city sa right side kay niara na nga creek or sapa Bombo Cham. Kung sa diin ang inang cross drainage dito na to magalapo sa sapa. So with that, duwa ng pagagyan sa tubig nga magatiner dira sa may catch basin. Ang diri sa original nga drainage going sa left side, going to City Mall, kag diri naman sa right side. Amo na nga nag-obras sa cross drainage Bombo Cham sa dalom sa flyover. Okay, so ang ginapatigayon sinikaron iya nga mga trabaho dira sa idalom sang Ungka flyover
why makapekto or hindi makapekto sa dalagan sang trapiko, SB? Bombo Cham, sa subong wala pa. Kaya ari pa na sila sa dalom sa flyover nag-obra. Pero ti amo na hambal naton, gipasalig din naton ang DPWH ang nagligad naton ng mga committee hearings sa mga sinapol, nga ti maghambal lang sila sa amon sa PAVIA. Kay kung ano nga legislation ang amon pag-obra na we're willing to support and to help sa ila. Hindi naman sa vlog ang ilang pagtrabaho para mapadasig pagid Bombo Cham. Kumbaga, kung sa trapiko naman, we can always ask help sa amon nga PAVIA Traffic Management Office. So coordinate lang sila. Agwang taon na namon ang trapiko sa madaling panahon kasi siguro maximum of 1 week. Balaning sa akon nga pagtanaw, Bombo Cham. Importante ang long term sini nga makabenepisyo kami sa mga pagyanons kaga mga nag-aagi dala, Bombo Cham. Oho. Kay ti, kung maghamba ka nga agwan tahon for 1 week, nagwantahan gani isang sobra na 3 ka tubig, SB. Inang 1 week lang, may ginalantaw kita, mas maayo nga resulta pananglitan kung magtupang ulan? Yes, sakto na, Bombo Cham. Nabalan man nato, no? Isang nagigad, wala pa ng flyover. Ang diri sa may corner section, bala. Kung magbugbog ba ng ulan, dali lang siya makasulod dito sa mga inlet man lapit sa Tubang sa City Mall. Kay subong, because kami flyover, halin ka to sa babaw, mag-aagi ding tubig dulhog sa downspout, pakadto sa may catch basin area. Amo na nga, grabe, bagid ang volume sa tubig na nagatipon dira, Bombo Cham. Okay. Ang akong ginapaminsa, SB, is that nga maghambal ikaw sang nag-ubra sila sang cross drainage nga ang guaan niya dito sa unhan sang isa ka bottling company kag isang isa ka mall dira. So but silingon nga do sa akon lang nga pag-insindiya do imbudo type, do funnel siya. Tapos dira madulhog ang tubig kag may guaan lang dayon padulong iya sa creek. Do mo silang gasulod sa pinsar kung buto do lapit-lapit dira, SB? Bombo Cham, ang inobrali lang ng cross drainage sa nambal man to sa engineer kay na dako gini nga may buligya because of aside from the original drainage, no, ang ginobra na sang DP sang una kaginbutangan nila sang dako, duha ka dako nga inlet. Pwede pagid ni makabulig ang ila cross drainage. Bombo Cham ko naling ka sa PAVIA going to the city. Diri niya sa left side, no, ang dire-diretso ni ang drainage nga daan original pakadto sa may City Mall. So pwede makadiretsyong tubig kag pwede man di makaagi sa cross drainage nga ginobra nila sa dam sa flyover kag magadiretso dito sa right portion sa flyover tapos dito sa sapa, Bombo Cham. I see. Okay. May epekto bala ini? SB sa ano naman iya sa bahin naman sa Ungka flyover sa structure kay basi bala maglabot naman kita sa punto nga ti kay may drainage dira mahumok to ang although nga ti may tamburong sila nga gimbutang ay wood assume pero ang agyan sang tubig from time to time ti kunduta na dira nagahumok basi kon makapekto naman sa structural integrity sang Ungka flyover kag ano naman agwa naman siya nga problema sa malawig siningation na SB? Bombo Cham, nakita ko dolayo man ang distansya sa pier or sa poste. Zero gintunan man ni maayos ang DPWH kung din sila magakutkot for that cross drainage. But of course, gagalaom kita nga ining ginobra nilang measure. This would help nga ma-drain out ang aton nga tubig nga nagatipon and of course hindi man masakripisyo ang safety, ang quality sa or structure sa aton flyover nga sa subong ay panabuksan, Bombo Cham. Alright, kabay pa nga ti amo na ini ang solusyon sa isa naman iya ka problema nga natukiban naton bangod man sa sining Ungka flyover kag kami man diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. From time to time, nag-check man kami with the Department of Public Works and Highways kag sa kay Mayor Jerry Treñas kag si Mayor gani nakamensyonar nga sining week sa meeting nila sa Regional Development Council isa sa mga mayor nga topiko amo na ang Ungka flyover SB Trimanya, sir. Yes, Bombo Cham, nagkulat kita sa resulta no sa meeting sa RDC. Of course, kami din mga opisyalis ng Banwa, si Mayor Luigi, si Vice Bibo, kami nga mga konsehal nagahulat man sa resulta pronouncement sang secretary sa DPWH
and gabay pa sa madasig na panahon sa liwat Bombocham, ang resulta maging positive lang. Para at least magahamit na ng 680 million nga flyover naton Bombocham. Pero at the same time, hindi man kita luyag nga because of ginapadali lang, masakripisyo, mabutang sa peligro ng aton pumuluyo. Nga gagidara. Gaulat kita sa the best nga solusyon o the best nga ila-announcement or pronouncement nga para at least magamit naton sa sakto ang aton flyover. Alright, sige. With this SB member Trimanya, sir, thank you so much sa Tiyempo. Permi, ginahatag diri sa Bombo Radio. Maing hapon. Good afternoon and God bless mo. Derewavit si Sangguniang Bayan member, Pavia, Iloilo, Pete Trimanyas. Ara gito si SB Pete, kay man sila man niya nga mga opisyalis na sa banwasang Pavia ang ginasinukot sa pumuluyo. Mambalang pumuluyo nga sang nagligad to, nagpasalig na kamo nga mo siniya mo sad to. Pero naka-experience pa sang tatlo gid kagabi nga pagbaha-baha. Dira iya sa idalom sang Ungka flyover. Bilang man pag-update sa mga pumuluyo sang banwasang Pavia, lakip na sila dili makabenepisyo man sa bayan sa syudad sang Iloilo. Ara gid kagaina si SB Trimanya samtang nga nagapatigayon sang mga nagakaigo sa nga works dira iya sa may area sang Ungka Pavia, particularmente sa idalom sa Ungka flyover kag murang napakita nato no kilid na draw. Amutong gina-describe kagaina bala ni SB member Pete Trimanyes. Pero ang resulta sini mabalaan ta pa sa palabuton sini nga may nadlaw. Pananglita nabi nga magmunog naman ang ulan, magtulo ang ulan, kun bala makabulig sa pagsulbar sang problema dira nga tagsa iya ka tion sa pagtupa sa ulan, nagadaha, nagadanaw, no? Nagabaha. Tiyan mo na ning sabat sang Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation matapos nga sang nagligad sini nga si Manati. Nagpabutyag man sang frustrations si SB member Pete Trimanyes. Frustrations man sang iban pagini nga miyembro sang Sangguniang Bayan kag mga opisyales diray sang banwasang Pavia. Amo man nga tigin do kabahin iya sang pagpalabot man sa frustration sang pumuluyo nga naglaom kag nagsalig nga ang concern sa pagbaha-baha matagan sa nagakigo sini nga solusyon sa aton sini mga kabumbo. Kay ang aton sini nga punto diri kung ginatrabaho sang insakto ining mga projects sang aton sini nga gobyerno, naturalmente lang na nga mayara gid sang huol nga matuga. For example, abiti 1 week, 1 month, 1 year or 2 years lawig na gina, pero ang pinakalawig subong 3.5 years. Nahuman man tuod ang 680 million pesos nga balor sa Ungka flyover, pero why siya nagserbe sang iya siniya nga purpose? Kay natukiban gani nga dipiktuso ini. Kag bangon sila nagbata pagid ang problema. Kay beforehand sa aton sini mga kabombo dapat plastado na ina. Hindi bala may mga feasibility studies kay ginapatigayon dira? May mga, mabalik naman kita sa puno, sa basic naman nga masami naton iya nga masalapuan, pananglitan nga mayara sa nga ibutang sini iya nga mga big time projects. Sa aton sini makabombo. Feasibility study, soil testing, pagchikyar sa mga drainage system, so on and so forth. Tinakahambal kita nga wala iya nagatrabaho sang eksakto ang ahensya sang gobyerno lakip na ang ginawardan sang kontrata nga International Builders Corporation kay ti daw kasubong iya nga testing the water sang gwa niya.
Do kasubong iya nga wala sang antisipasyon, preparasyon. Ang natabo sa aton sinima kabumbo kay kung sundon lang ang standard sa nga Department of Public Works and Highways sa mga katanda sa mga engineer dira banwa. Ti siyempre na-antisipar kag naplastar na kuntani ni lakip sa ginatawag sini nga grand design. Pero ti anong ginhimo sa karon? Although we acknowledge sa pagpatigayon sa works dira sa DPWH together with the contractor, pero nakatuga na sang halit iya sa pumuluyo. Ang punto naton sinadiri mga kabombo, no? Nga kung eksakto lamang nag-agi sa nagakaigo ginsunod abi ang mga basic, no? Nga mga kinahanglanon sa pagpatigayon sang proyekto, nagapati kita nga hindi iya magantos ang aton sini iya nga mga taxpayer, ang mga pumuluyo. Amo ining pinakadako nga ehemplo ang Ungka flyover. Hambal sa mga historian, inang Ungka flyover na dira ang ginatindugan sina banwa, porsyon sina dira ginakabig nga catch basin. May mga naghambal man gani iya sadto nga mga katigulangan nga balani mo noy suba na di sang una. So pinaagi sa mga kasubong sina nga mga information, dapat beforehand nalakip na ina sa feasibility studies nga kung catch basin na dire, naturalmente nga kung magbubuong ulan diri na mapunsok ang tubig. Ti anhon ta? Anong himuon ta? Tihimo da drainage system. Kung may bibutang na dira nga pier or pilote, suba na di sa una, subot silingon, mahumok na diri ang duta. So mapatigayon kita sang soil testing. No? Kag according pa gani sa pila ka mga engineers nga na istorya naton, ang soil testing dira iya kuntani sa pier ang dipiktuso nga pier bla 456, correct me if I'm wrong, no? Ang standard kuntani sina dira is 40 meters. Nga pag soil test gid sa aton sinimatag palamati. Ti nag-soil test man sila dira, but do 30 or 32 meters lang nakabatsyag na sang tig-a. Kag bangod man siguro nga ti ginhawa man ka kini-kini sang pundo. Kay ti puros lang labo. Puros lang SOP? Ti okay na to. That is why nga nagbigay kang nag-usmod. Ang patal pa nga istorya karon kay sandig sa mga pumuluyo dira nga tag sa kamuklat nila sang ila sini nga mga mata makita nilang Ungka flyover, padayon kuno iyang pag-usmod sandig sa ila sini nga pananawan. But of course ginakinahanglan ina sang mga nagakaigo sini iyang technical review or engineering works para iya nga ma-confirm kung padayon nga nagausmod. But lately, hambal iya sa nga DPWH, why na kuno wala na sang settlement sa aton sini magkabumbo. Ti kung tani, nalikawan naton ining mas nagdako kag magnaglawig iya nga huol kag halit perwisyo, agoniya sa mga taxpayer, sa mga commuter dira. Tilan tawa bala, imbis kung tani iya nga duhalang katuig or masulusubra lang isa katuig, naglawig pag iya ang pag-construct sini. Nahuman man tuod pero hindi magamit kay may dipikto. Tilan tawa bala sa aton sini nga mga kabumbo. Imbis kung tani iya ining mga road projects, ining mga flyover projects,
magahimo kung tani sa transportation status or plastada sa transportasyon mangin conveniente tani para iya sa mga motorista. Pero ti imbis iya nga convenience ang kuntani purpose ni amo pa niyang ginhalinan karon sang suffering, sang agony sa aton sini nga mga kabombo. Oh? Tibantayan tapagin ang mga development sa karon kay Tido sa pag-interview kagayna kay Assistant Regional Director Al Fruto sa aton sini nga mga kabombo. Tido ginatudlo man gyapon nila iya sa bahin karon sa central office. Kay katulad na gid lamang sa pagpamangkot kun nga ginuntat or ginsuspend man ang works dito iya sa may Aganan flyover ti ang sabat iya ni Engineer Al Fruto kay isa lang kunong nagdisenyo sina ang sa Bureau of Design nila ti mas mayo na lang kuno nga i-review man ina para malikawan nga makasalapo sa posible problema pananglitan padayunon sa gyapon ang pagtrabaho dira sa may Aganan flyover. 29 minutos na kaligad sa takla sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Anong epekto sa mga kabombo naton nga naganegosyo, partikularmente sa mga karinderya, batsuyan, kaya presyo sa baboy kuno nagasakao? Kag later on, istoryahan ta number 1 most wanted na dakpan sa banwa sang Lambunaw. Diri pa siya yan nanago. Inikigiban pa nga mga balita bantayan sa pagpanumbalik sa bombuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kon magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo nang ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo.
Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo.
Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init. Iloilo, Philippines Standard Time, 42 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpakalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Presyo sa baboy may paghulag. Kumustayhan ang mga kabombo naton nga naganegosyo sa karinderya, mga batsuyan gani o kung mga kalanaan ba lang ati masami himo or nagaluto nga kung saan iti ang baboy amo ang ila sining main ingredient. Check tabi si Bombo Jomar. Jom, sa report, please come in. Daga pang duha-duha padre Bobotsam no ang pila ka mga negosyante adre sa syudad sang Iloilo kun bala mapasaka sila no sang ila sining mga malaligya
Ini ang kasunod man sang pagsaka karon sang presyo sang baboy no kay tidre sa syudad ang balagyanay sa may merkado nagadangat na sa 300 pesos ang kada kilo no so pila gani ka makanderya kina ang patuman na ngati may pagsaka sa kada serving sang ila sining mga ginaserbe no nga mga putahe sa ila sining negosyo no. So isa diri sa apektado man no ang ining naganegosyo karon sa mga batsoy adre sa may syudad kay ti bin ingredients man sa batsoy baboy bumusamp mo amo ning nagaparimis man sa sabor ka batsoy ti bisto sa pagpusisa naton apektado gid no nato nga napmangkot nato ning isa man ka manobatsoy man sa distrito sa Mandurriao. So dito ba dugay na siyang naganegosyo sang batsoy at isunod sa iyang apektado ini siya no sa pagmahal sang sining presyo karon nga sa baboy kay dagligad tandaan niya daw mga 260 to 70 pa lang ang bakal sa merkado ti subong ara na sa tag 300 ang kada kilo sini no ti ang isa diri sa apektado o kung sa mapektuhan ang sining ginansya sa kada adlaw kaysa una based diri sa pagpusisa naton may arabes nga tag 2,000 no pesos ang sining ginansya at isubong bangod ti sa kabahal man sang baboy sobra na lang 1,000 no ang sining maginansya sa isaya ka adlaw why man siya magpasaka abi no sang presyo sang sining batsoy kay ti ang survey niya ni tag 50 buksam ang kada serve tapos why man siya nagbuhin abi kun gin pa buhinan ang mga ingredients tila binigit ining mga baboy nga mo ni nagapa-remis kay ang isa din sa ginalantaw nila basi nga kun mag-adjust sila abi sa serving kag sa presyo basi ilisipon na lang no ang magkadto sa ila at the same time ti no magamay ang mga tawo no nga naga-bisita sa iya batsoyan kaya mo na nga doon natahap mo sila no kalbaan man nga magpasaka sang presyo no gani sa pila mga nagtante okay na kagulo ginansya ikaw gamay no at least nga di man tama gid ka dako ang ginansya tamaan abi no ang mga tuyo man sang syudad sang Iloilo tiya mo ni obserbara ng anay kay kun magsaka pagid ni abi so pagid ni semana no way tama na pa kayo so posible nga mag-adjust na siya no sa iya sining presyohan ay diri bukosam. Ipabati tabla no si Sir Rick Araneta sang mapakikingutan diri sang Bombo Radio. Dino subong? Ang ako na kay na nuluoy mo ko sa iban blanco la ko na pasaka Sige gyapon, sige gyapon akong batsoy. Ti ano ka? Kun daw di lagi alang-alang guys, mapil saged nga pasaka kay. Okay, ti kalabanan da ka batsoy ning ano yang ingredients sa baboy gid sir? Baboy gid halos tanan. Kaya do mo nang kaparimis no? May karne lang po laban ng baboy gid. Nakasudlan niya talaga. So itong repilya, atay na. Ti sa serving sina sir ano basi ma-adjust ikaw mga ingredients mo bla buhin ikaw para at least nga maka ano ka man save ka man. Sa apon kaya naluhoy mo ko, among nag-apon kaya kung mag-adjust ka, base din sila lang magbalik sa ibaw. So na ano ka man? Kinalan daw rami, kasi mo pag ano sa ila. Isang gamay lang ginansya, okay na na. Sa una, pila ginansya mo ba para subong? Sa una? Ngaway pa nasaka? At sobra mga 2,000. 2,000? Sa una? Pero subong mga pila na lang ginansya mo? Isa lang, sobra lang sa 1,000. Kasi ang isa na sa ginalantaw nga nagsakang baboy mo no? Presyo no? Wala siya. Amula gani kay tingala gani ko kay di basta kabalong gobyerno ta magmanage ang amo sinablang ganlan di magsaka ang amo sina utang. Ano kuno rason sir? Ano rason? Nagsaka? Di nagsaka ko ang mag-iyaw lang sa una, sobra lang sin ang bayad sa ano to slaughter? Sa slaughter. Subong lapit na ko 300 man ang dali. Dualos na saka no? Kaya muna nagsaka mo siya. Ti sa batsoy ni kisa sa baligya mo mga chicharon panit ti baboy man na no? Chicharon panit. Panit? Ti baboy man na inabakal man na?
Di sa mga chicharon. So na, ang chicharon ko na, bakal ko na panit, 100 lang. Oo. Sabong 130 na. Oo. Eh, sa, ano na, saka-saka, di ba presyo na, no? Saka, gidya ka tapay. So, hindi na saka, laburo lang saka ni. Ako, nakakupusuhan niya, di ko mapasaka. Tali, kaya naluhoy ko sa mga soke ko na kayo, mga puro, mandaya, liberal. Sir Rick, tiyan mo to ang based ko sa ginabakla, tiyan mo to doon sa saka ko ng sa slotter, pero ang sa iban man nga mga vendor, gambal, nga naggagamay ang supply, no? Nga supply abel diri sa may syudad sa Iloilo mo na nga tinagsaka man ang presyo diri sa baboy. Do halos na tinaggalagsanay na sila ni sa presyo sang karne sang baka nga ti ang subong presyo sini 330 bubutsam. Wow. Ang kada kilo ti amo na ang manok butang ta may ara nga 180. Sa aton sa karon merkado publiko adiri sa may syudad, pero halos kalabanan ang ang baboy amo gid nang ginabakal labi ni gid sa may mga karinderya adiri sa may syudad sang Iloilo Bombosam. Why niya nagvary sa siling sa supply sa karne sang baboy? Kundi bangod nga may pila ka mga expenses kay ginabayran ang mga nagabaligya sa baboy, that is why nga ginpatong Manila, Bombo Jomar. Yes. Mo to na mention ni Sir Rick nga ang kabaligya sa iya tiya mo na nga may ginabaydan pag ikunto sa sutra to nagmahal ko no. Mo na nga ti saka man ang presyo pero ibang vendor gambal ang agamay ko naman ang supply no like kinas may haro market taginan ng kot tiya mo nang pila ka mga tones kay kita na tingala man no kay ti umpisa to gani nga uso ning ang naglupok ning application paper at isa kuna gadi pabusab duwa nang tugin na nagtimbok na presyo bakoy. Oo, kag duway man nagbatsyag tuya ang supply sa baboy ni Bombo Jomar. Duway man nami man gani baka kay ba may pagani kaon nila baboy sa una pero subong nga do wa naman gani na pag sa pakakatawo ning ASF pero mo na tingalas na do saka ang presyo sini no diri sa may syudad sang Iloilo. Tiya mo nang na-mention to ni Sir Rick nga tanya tagad man sa Tulupangod sang aton sining gobyerno ang ining ano kakatabo diri karon sa may syudad Apo Botsam. During that time nga may ASF balang ko paborito mong baboy pero ano man sabi mo to nakaon Joms kay may ASF sa sadto. Kay sa una may isip, di ka bakal man tagyapon, baboy, Bombosam, kay may mga certificate man sila na pagkita mo. Pero anong masami mo ginakonsumo sa kamuto at chimpo? At kalabanan, ginakaon ko to ya, ham. Ham? Sa baboy mo gyapon halin? Amo gani, at least na sa process na siya. Ako na sa kamuto at chimpo, steak ako na kaon, Joms hindi mantiga? Siyempre, depende na yan kung anong gusto mo nga luto may ara na yung medium rare, well done, mga muamos na bla. Abay ko ya, steak. Steak kali. Steak? Katilaw ka na sina? Katilaw ka na sang steak? Ang paborito ko nga steak, balan mo ko na no? Ano? Barbecue steak. Gusto mo tugon ta ka sang barbecue steak mo? Pero katilaw ka na sa mga steak, mga rib eye, mga wagyu, no? Katilaw ka na sila? Ano to, wagyu? Grabe, no? Katilaw ka na sila, tilawan ko lang wag steak eh. Ano? Wag steak. Tapos gakaon ka man sang lamb? Tuway ko nakatilaw-haw. Sang lamb? Why ka katilaw sang lamb? Lamb man? Lamb bala is look like a goat but is not a goat? Karniro? Do delayed subong imo sining processor Jomsao ano man?
Init mo, muna basta ko init, apektado, giman. Sa bagay, pila nga na yung subong engineer, 44 degrees kita, no? Ang heat index naton, 44 degrees Celsius. Sus. May init man, Joms? Bakal ko ice cream sa may downtown, pag-abot is lapos, tunaw. Why mo na makaon? Kay ang ice cream nga kuha ko sa babaw, tanis dalom ka rep. Dalong ka freezer. Ay sa babaw ya, do dasig ya matunaw. Oh. Di bla sa New York to may kandingan ka man to. Why ka gakaon sang goat meat? Why laka lang? Laka lang. Kaya yom, hindi si engineer na Brinan, si Mo Jomso. Umpisa pag pandemic, kay limited, wala na kung nagapaluwas sa tungsod, bumutsam pa. Away ka na ito ka pamasyar? Oo, budlay na kay basi makita manobla, ma-transmit ma. Baw, Sige, Joms, Kamo na. Oo, amo na bubulsam, luwas to sa mga gabligya, to batset, is makarinderya, abe, amo na ang apektado. Tulong kilala ko yan, dugay naglilang pasaka ka presyo ya. Sa karinderya. Okay. So muna bubusap no ang sitwasyon kag sa pagpumulso man no sa aton sa mga negosyante adri karon sa syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Di mangkuton tani kung ano ginman ang rason kung nga gulpiada lang yung naghambal nga nagpayag nga pigado ang supply sang baboy diri sa Iloilo or may adjustment sa suktanay dira sa panukot sa paihaw sa may slaughterhouse. Check ko naman this time si Bombo Ronnie Pregua, number 1 na most wanted ni sa isa ka probinsya diri nga nadakpan sa Banwas ang Lambunao sa probinsya man sa Iloilo. Diri siya nagpahulom-hulom, diri siya nanago. Bombo Ronnie, sa report please come in. Arestado Bombo Champ ang number 1 most wanted sa Lubok, Bohol matapos nga nagpanago sa Banwas ang Lambunaw, Iloilo. Ini amo si Graciano Picayo, 44 anyos, laborer kag residente sang Kabandong, Lubok, Bohol. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jojen Suengay, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, iyagin payag nga datakpan si Picayo pinaagi sa gintingog nila nga puwersa sang Lubok Municipal Police Station sa idalom sang Bohol Provincial Office. Suno kay Suwigay gindakop si Picayo matapos gin-service ang duha ka warrant of arrest bangod sa kaso nga act of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. Ang una nga kaso ang may piyansa nga 200,000 kag ang isa naman ka kaso ang may piyansa sang 36,000. Sa subong Bombo Champ gindala ang sa Bohol ang arestado matapos nga temporaryo nga gin-detain sa Lambunaw Municipal Police Station. Yari bila pamatian nato nang nanginpayag ni Police Major Jojen Suegay. Ang number 1 ni actually sir no hindi ni siya sa ang iyang top 1 na most wanted person ini siya sang municipality sang sang Bohol sa Lubok MPS sa Bohol PPO. So ang aton ini siya diri nakuha kay diri ni siya nagpuli sa sa Sitio Malsan, Barangay Agsirab, Lambunaw, Iloilo. So joint effort sang Lubok MTS and Lambunaw Municipal Police Station. Yes, sir. Sir, sino ni sang arestado to, sir, kag ni sang background niya, sir? Ang ato ni siya nga subject person, amo ni si Graciano Picayo Ilastimuso. 44 years old ini siya, ang iya edad, kag libuger ini siya. Libuger ini siya. Kag temporary reason dito ini natabo ang ang iyang kaso dito ini sa sa Lubok, Bohol. Tikayon nato ini siya nga nadakpan diri sa Sitio Malsan, Barangay Agsirab, Lambunaw, Iloilo sa. Yes, sir. Sir, ni sang kaso? Ang kaso niya si Nino, duwa ni ang iya nga kaso. Ang isa niya ini nga kaso amo ni ang acts of lasciviousness kag ang isa in relation sa 7610. No?
ginisyo inisya ni ang iyan nga 7610 niya ang nag-issue na judge mo ni si Honorable Judge Samuel Amelia Biliran, no, executive judge sang RTC 7 branch 50 sang Luay, Bohol. So nagwa niya ang iyang warrants on April 11, 2023. So may bail bond ni siya nga recommended nga 200,000 pesos. Kag ang isa niya sini nga kaso, man ang acts of lasciviousness na nadakit ini siya sa under criminal case number 1574, duly issued by Honorable Judge Joseph Pisara sa Baton, presiding judge sa RTC 7 branch 12 sa Lubok, Bohol. No, nagwa man ini ang iyang order sa April 11, 2023. Kag may ari ini siya nga bail bond na 36,000 sa temporaryo niya nga pag liberty. Yes, sir. Sir, ang arestado to, sir, diin ni sa Subong, sir? Sa Subong, no, after nato ni siya nakuha sa hapsa dito over nato ni siya sa sa personnel sang Lubok MPS. So na-travel na ini siya dito sa Bohol. Ato nabatian si Police Major Jojen Swingay Bombo Champ nga ang arestado ang gin-turnover na sang Lubok Municipal Police Station sa idalom sang Bohol Police Provincial Office, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Ronnie Pregua. May hurumaton nga you can run but you can never hide. Sa aton sini nga mga kabombo, pwede ka lang kuno kadlagan, pero hindi ka pwede panago. Makapanago pa man, pero madakpan kagid sa ulihi. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, impunto 2:00 na. Standby na kamo sa kapon namang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Huber, gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 7 to 13, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya banda ang excited nga magabalik liwat para maglingaw sa inyo sa Mayo 13, Sabado sa 2 ka oras kag tunga nga musical extravaganza sa Concert at the Plaza. Kicking off at 6 p.m. sa among musical event. Napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend kag mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang will serve as a catalyst para mangin mas malapit pagid kita sa Dios. Sa gabi sang Mayo 14, Domingo, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo kag mag-celebrate sa Mother's Day. Kag samtang kamo nagapanyapon sa idalom sang bulan kag mga bituon, you will be entertained by the stars of the Koreans Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz concert at the Plaza. Mother's Day edition coming your way alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa Mother's Day event, exciting ang mga papremyo ang nagahulat sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea,
kag lead author sang pagtuon ang hair law sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Good afternoon good sa inyo mga kabombo. Kumusta? Happy Monday. Ba, init-init man ang panahon ba? Pero sige lang Hope nga maging kasing init sa mga istorya nga in-stored sa aton sa sining nga hapon. So welcome na sa aton nga Mother's Day special as we are going to bring you mga istorya, tributes para sa mga Iloy because we are going to celebrate Mother's Day this 14th of May 2023 and that would be this Sunday. Again, sa mga istorya ninyo, in transit na siya. Sa mga nagsulat, dapat dalion nyo gid para makasulod pa ini nga week. Basi ma-delay ang inyong mga sulat dira, palihog pa-email na lang kung may makilala ka mo dira, no? Kung mga istorya nyo. Kaya amo na ang pinaka-fastest nga way para nga maka-upload gid diri ang inyong mga istorya. So ipa-email nyo na lang ha para dasing makasulod ini nga week kag para mapilian naton. Isa sa mga pagapilian naton nga mangin a winner para sa aton nga Mother's Day special kung sa diin surprise gift ang nagahulat. Kagang interview will be sa Mother's Day mismo nga episode man sa Good Morning Philippines. That would be this Sunday na sa mangin winner ina sa aton nga Mother's Day special. Gani sa liwat sa mga interesado man dira, I hope napalupad nyo na or in transit na. Kung wala pa, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Beautiful Monday afternoon, the 8th of May. Ang joke gani no, May, kung may ma-promise, ay taga-taka sa kamo ni, sige sa May 8. May it happens. Well, anyway, May 8 kita today. So, welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. Ka-open din si Tita Regine and this song from Vanessa Gonzalez sa ato nga, nagikan sa ato nga Bombo Music Festival, Umiibig Sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala,
Umiibig sa'yo from Vanessa Gonzalez, going out to all mothers and to all children who would want to pay tribute sa ilang nga mga Iloy this coming Mother's Day. Well, we have a venue para diri sa KLP as we're having our Mother's Day special sa siningang semana. So, all stories about mothers. Again, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. A very surprise gift awaits our lucky winner. 14 minutos makalipas ng 2:00. Here's our first story, Mother's Day special naton nga story. Coming from, wow, siya gid ha, Miss G with 2 pictures na ginsend. Salamat gid, and here it goes. Dear Tita Reg. Good afternoon, Tita. Amuman sa tanan ng mga listeners kag KLP lovers, lalo na tanan nga mga mudrada. Well, mudra, that's the the modern term para sa mga mothers. So, advance happy Mother's Day sa inyo tanan, kag amuman sa imo, Tita. Salamat. Gusto ko lang pong tumugon sa panawagan mo sa stories na tuhoy sa mga Iloy, Tita. Haha. Pay ko kabalo ano ang tumugon sa hiligay noon, but anyway, respond basta respond sa English. Correct. Diligent letter sender ko yadaan. Nagsabat. Kung sa hiligay noon, nagsabat. Okay. Salutan gidya bala tiyempo, how? Hehe. Honestly, kakastart pa man lang namo ni Mama, build kag tipon sa mga happy moments kag memories. Bale, sang una laban mga mapait kag masakit gali. Ouch. So, hindi amo na ka-interesting ang content sa sininga letter. Well, Tita, since lapit na Mother's Day, ang mga kaayuhan lang ni Mother Luco, laban ko i-share. Kuya Amanta, pero may part man, nga medyo hindi amo na kanami, pero past naman, so okay lang. May bahin na diya nga sure ako, mahibigid siya. Gusto niya nga name niya, Tita, Mama Don, as in Don Zulueta. Hindi Mama D. Ambisyosa, no? Ikaw bala. So, balaan mo na, akong diin, ako nagmana. By the way, Tita, ginhambal ko ni kay Mama, nga share ko naman siya sa KLP. Ang reaction niya, daw mayuhom, nga daw makurisong. So, for sure, ma-absent naman siya sa duty niya sa pag-ukay bagongons. Wala nyo na, ukay bagongon. Or pangayoon naman ang link kag i-playback or both. Pamatian niya live. Tas sulit-suliton, playback do ako man Pamatian live kun hapon, tapos playback pagkagabi. Haha. Susuguran ko, Tita. After ako nalutas, 1-year-old, labay man akon, grabe, early niya pa kaya ginlutas, no? Tapos padidion sa beberon, pero hindi gid ako yung magdedi, Tita, sa battle. So, kanday Mama V kag Papa Sina, nangita paagi, paano ako mabuhi? Halin 1-year-old, hasta mag-7. Base, kapigin pa inom nila sa akon? Or gatas ang baka ni Papa C? Char. Tapos grabe ako kapalahibi, isang una, Tita. Ayawan ko no si Mama sa akon. Kaagi na ako, no? Nga bisan sino magkuha kag magkugo sa akon nga tupad manamon. Hindi, gid ako yung maghipos, Tita. Then gahambal ang iban nga, maldita, gini magdako, kay grabe ka pala hibi. Well, ang iban nga bahin diri, nakalakip sa iban nga stories, Tita. Sa laktod, so nagbalik na ako sa luyos ng parents ko. I used to call my mom Neng. Kay bale, neneng hayo niya, Tita. Sa amo na tawag sa iya ni Mama V, pati sa mga utod niya. So, nag-ilog-ilog man ako ya. Kung kaisa, kuno, Tita, no? Kung may need ako sa iya. Lipat na ako sa amo sini, actually, ginpariman niya lang, ka-weird sang, dogo ko builo, mag-mama siguro. I don't know. Okay lang man kay Mama that time, Tita. Nga amo na tawag ko sa iya, pero maybe.
Daga kasakitan man siya, pero gahipos lang. Ask ko siya, boss. Haha. Hasta nga sa dalayon, natunan ko na gid man siya nga tawgon nga mama. Sa iya lang kita anay ma-focus tita. Daw subong lang ni ang chance ko nga ibida siya kag ipadayaw gamay. Kay wala na dayon last year ang letter ko nga para tani sa birthday niya sang August, kay ginpa-stressed ako nila di tanan sa balay kag ginpalain ang buot ko. Pero daw wala man to gani isala si mama last year, nadamay lang siya kay ginabot ako. Ti damay-damay na lahat eh. Pero past na to kag okay na kami. Bale, gwapa ni si mama sang dalaga siya tita. Lapit 5'5" ang height niya, sexy, manami magkanta, nagpermige intra sa mga pageants. Tuod. Ang mga pictures niya wala, gid kami may nahawidan, kay kapila kami magsaylo balay. Hi. Balingkinitan kagamay iya hawak. Puwerte kadayo sa lawas ko, kag lawas niya now. So long hair ni siya before, tapos straight pa na, kag bagsak. Ma-appeal pa siya tita. Pinagpala, gidya kuno si mama, physically sad to. Kuno, edi wow. Grabe ka gidya lang Miss G. So kung grabe halong ni Mama V, kag ni Papa C sa akon sang una tita, mas grabe ni halong nila kay Mama Don. Daw times 5 siguro, lalo na sang teenager siya, kay damo ka pangaluyag sa iya. Haba ng hair niya, no? Labot ta sa bombo. Haha, joke. Wala na siya napasugtan mag-disco-disco or magbaile. May ikog pagi, ginang-ipermi kuno natigana si Papa C in case may magsala lang nga magbastos kay mama or maglango-lango nga lalaki. Pero, naman na manggaligapon temprano, ay na lang, na bakulon ang amay ko sadto. Joke. Balik kay Mama Don, tita. Bale, daw ara tanan sa iya sang una. Beauty, brains, kag body. Kulang lang siya isa ka B, batasan. Haha. Hala ka, pati ka na. So buot ni sang una si mama tita, pero kadamo man abi factors nga nag-amo ni siya. Talented man siya, kag damo skills, lalo na sa art, kay ang grandpa ko nga father niya, artist. Then nami pagid penmanship ni mama, kag she's creative. That's why sa na-mention ko na dati, siya na ga-obra assignments ko, kag mga projects sa school. Sad, kay wala gid ako may namana, maliban sa pagkamaldita niya. Haha, Diyos. Lusion kagida ni mama mo. Balabisan sa nakapamana siya, sige na gyapon ang join niya tita sa mga search na bala sa sexy nanay, sa hindi pa siya gawa tambok. Then nagdaog mo na siya tita, ni gani na malikawan tita ang pag-compare sa iban nga tao sang una sa amo ni mama. Kay sang teenager ako, kay sang teenager si mama or sang mga 20 plus, grabe gidya kuno kalayo amon itsura, hambal sang kadaman. Maanyag gidya si mama sa panulok nila. Tapos ako syempre, hindi kagandahan. Ikaw pa. Kumbaga daw gusto nila pagwaon, kagwapa kay mama mo, ano yang natabo sa imo? Haha, nan daw muna tita. Sige lang. Importante now, nag-glow up na ako gamay. Tapos si mama now, sa sobra ka stress, do tigulang na siya tulukon tita, kag naglain na iya aura. Sala gid ni papa, char lang Pero ginapa skincare ko na si mama, kag ginapagwapa liwat, kag ginapaamat-amat diet. Hehe. Tapos nag-join man na si mama doon, tita, sa mga singing contest, sang una, kay hindi man sa pagpabugal. Kay tungod mother ko siya, pero every time gakanta na sang una si mama, ma-entertained ka gidya. Bisan hindi ako close sa iya before, proud gid ako na iya sang una, kay nami iya voice. Kagwa niya na ang mga taas nga kanta tita, pati tono. Ginbansagani siya nga siya di ang Regine Velasquez tuod sang una sa mga taga-diriman sa amon. Ang permi niya na nakanta before, dadalhin, pangako, kung maibabalik ko lang,
One moment in time, my heart will go on, iingatan ka, you made me live again. Kagdamo pa iban, tita. Pero ang pinaka nanamian ko yang nga ginakanta niya, nga may recall gidya sa akon, kag nagaka LSS ako kisa, amo ang song nga Sierra Madre. Ay kay Corita niyan Sierra Madre, no? Kag kung maibabalik ko lang, tita, kung mag-sing na siya, nahambalan ko na siya, ma, ang Sierra Madre, kantaha. Kuha niya gid na iya, tita, ang tono, pati ang emotion. Gali. So, madala ka gidya while listening to her. Ambot kung ano ang may ara sa song nga Sierra Madre. Siguro, ang lyrics kag melody. Islan ko lang ang lyrics ng Sierra Madre sa Mantangingi. Tidira ka. Kaagi na sa una, tita, nga after niya kanta sang song nga ina, tapos ara na siya sa house, hambal ko, ma, tudloi ko sang tono sa diri nga part. Baw, di kinasulit-sulit niya man, tita. Hasta nga kung hindi ko na makuha ang tono, tak-ana na siya. Now, balaan mo naman, kundiin ko naman na pagka-impatient ko. Aha. Kabalo ako magkanta, tita. Pero, hindi lang kasing nami ni mama, kay kalawayas ang tingog ko. Pero kisa magkanta ko na, kag mabatian ni mama, ga-comment man na siya nga, baw, kuha mo ang tono, day ba? Sabat man ko na, oo ako pa. Pero lango-lango lang man ang panabat, Daw piho. Kung bored siya, kag ari sa house, ang masami ko na mabatian, ginakanta niya, ang Lost in Your Eyes, Power of Love, To Love You More, kag iban nga mga songs sang Carpenters. Bale, favorite singer ko gali, tita, si Celine Dion. So, kung iya ni Celine Dion nga songs nakanta ni mama, feel na feel ko man na. Kung may mga fiesta or event sa barangay, tita, ga-intermission man na siya. Ang always niya nakanta, amo ang One Moment in Time. Taas ni tita nga song, di ba? Oo. Bakis kung amuni nakanta niya, tas kadamo sang audience, kagun ara niya siya, tita, sa part balang at taas nga pitch. Sus, makahalawat-hawat, tita. Daw ako, yang ginakulbaan nga magtig-ik siya. Or what? Tapos mahuyan. Lalo na sa mga 40 plus na siya. Kasi syempre, di ba, may changes man sa voice takis, lalo na sa pitch. Pero, carry pagyapon ni mama. I'm so proud of her. Haha. Lalo na pag ginapalakpakan sa mga tao. Mayo pa siya ya, naka-experience sa moamo sina, no? Sana all na lang aha. My best na, tita. Last year, siguro mga past 9 p.m. na ato, kakanta-kanta pa si mama gamit earphone. Kag hindi man kintunog, maybe wala ako sa mood that time, tita. Bago nabalaan ko siya nga, tama na mga kanta, kagahod na. Naguntat man siya, tita. Tapos, sa manugtulog na siya, ginlingling ko itsura niya. Sad sa iya, tita. Kag daw, na-disappoint. Baw, gulpi ako na guilty, tita. Kag gusto ko siya ihag. Pero nagdiretso na lang ko sa room ko, kag daw nasubuan man. Ang nanamian ko pagid kay mama, kay kunambalan ko na siya nga, ma, kantahi ko ni Bis ang amo ni nga song, nakanta niya man na, tita. Kag kung may kadtuan na siya nga okasyon, inapakanta man na siya, tita. Tapos, diri sa balay sang una, every week man siya gasing. Kaso, doon nag-change na iya voice, tita. Okay pa man, pero mas nami gidya sang una. Kisa na lang siya abiga kanta, ay mas laban na ang ukay-ukay niya sang B. Bagongon. Lately, nagkanta-kanta naman siya liwat. Siguro gina-practice niya naman voice niya, kag the way siya magkanta. Lingaw-lingaw na lang. Tapos na nag-school pa lang na si mama, tita, maalam na siya. May honor kag awards na siya, halin elementary, hasta high school. Damo-damo na siya medal sang una. Wala na siya naka-college, kay tingin pangasawa ni Papa at the age of 18 na may huyapan si Papa. Joke kala kada. Damo na dream si Mama sang una nga nagkaramatay na lang. So good married na siya. Gusto niya gid mag-flight attendant tani.
Kaso pag busong niya sa akon, wala na siya kabalik school. Hasta nga nagdamo na kami. Bali tita, hindi amuni ang life nga gusto ni mama. As in. Maliban sa early siya naman ang napamana niya pa, hay, no comment naman kita diri anay. Sa umpisa tita, okay gid ila relationship kag pangabuhi. Hasta nga nagsugod na bag-o si papa kag nag-inom, nagsugal kag nagbisyuhan. Didto man nagbag-o si mama tita, lalo na sa batasan. I think may mga regrets gid siya si Mama Dawn. Hindi amuni ang life nga ginahandom niya maangkon. Pero kay early pa siya naman amuni na dangatan niya. Ang kaluluoy lang sang umpisa, kami nga mga kabataan niya. Sang una, sa amon niya napaupok ang stress niya. Lalo na kung wala gauntat bisyo si papa. Amo na hindi ko man mablame si mama kung nga grabe gid siya mag-treat kag mag-pressure. Labi na gid sa akon sang una. Grabe siya ka-particular kung magtinanga ko, mag-inalinganga, kag magminango, kag may mga kapalpakan. Laban niya fear ang na-feel ko sa pag-raise niya sa akon. Kay tingog niya pa lang magsaway siya sa akon sang una. Ginakurdam ako na iyan sa na-mention ko na dati. Gasala ako na naya kung mangakig siya. I didn't know why. She disciplined me sa amuto nga paagi. Tapos ang mga ginapa-vitamins siya na sa akon sa una, halos puro discouragement, discrimination, kag mga masakit nga tinaga. Kanami, isang supplement ko. Ka-healthy gid. Haha. Masakit man ihambal kag pamatian. Pero isa ni si mama sa mga wala salig sa ability ko kag capacity sang una tita. As in, doon nadamay ako sa bitterness niya siguro sa kahimtangan niya. Pareho sang iba nga tawo nga nagapang-criticize kag nagapang-judge sa akon kag doon nagapasakit emotionally. My mom used to tell me these lines also tita. By the way, sorry ma, I will just mention this kay past naman ini kag na-forgive ta na ka. I also understand nga anhambal mo ini sang una. Don't worry, I still love you so much. Kag sa mga nagapamati, I hope you won't judge her either. Bale, nahambala niya ako na sang una tita, nga mango, wala may nabalaan or may namasngaan, wala may naisrutan, alinganga. Tapos wala na pa intra sa ibang nga activities, kay hindi ko daw kaya, wala kwarta, ti pamunong kag mas damo pagid sang mas malala pa di. Pero ginlubong ko na lang. And she also used to compare me sa mga students or children nga iban. Lalo na ang mga nag-excel sa school, especially kung wala ako awards kag achievements sa elementary. She even compared me sa self niya sang una nga damo awards sa school, tapos ako wala. Hasa nga naglabot na sa point nga naga-self-pity na ako sang una, kag tama kanubo ang self-esteem ko. Wala ako kabalo, kundiin ako nagahugot sang confidence, mag-join sa iban nga school activities, pero na-try ko gid na i-join, bisan hindi sila gusto. Yes, it hurts, tita. Lalo na emotionally, kag at my age. Gosh, imagine, paano ko gindeal ang amusini nga mga tinaga, halin mismo sa mother or parent ko, kag kung paano na-handle ang mga bagay-bagay. Never ko yan na feel ilang nga moral support sang una tita. Pero, love ko sila gihapon. Naglabot na yan sa point nga ako lang isa versus ang tanan during sang times nga aping-api, kagulang kakampi. Yes, it may sound dramatic or OA, but it happened. May nakaseparate ako nga story ba, hindi rin tita, kag na-sent na. Waiting na lang ako nga basahon mo. Hehe. So, balik sa istorya ko, tita, sa mga tinion nga ato, dapat sila nga parents ko, anangin support system ko, like they should have been there, lalo na si mama, sa mga times nga I needed them, kag down ako. I know she remembers it clearly. Maybe she just said those lines, dala sang stress, kag bata pa siya sadto. Worst feeling gidya, ang ipamukha sa imo, nga wala kami nabalaan, kag mango-mango ka. Gosh,
Not to mention pagid ang iban nga mga toxic nga mga tao nga nakasurround sa akon kag gina-nourish sa mga negative comments. That time ay gina-expect to gidya nga bisan isa lang tani ka tawo nga mapati man sa akon, si Mama Tita. But she failed me. Kaisa man siya sa nagpa-cause. Ouch! Haha. Yan ba na tita nga? Wala na gani believe or salig yung iban nga tao. So, sa akon, ano ang kakayahan ko? Pati parents ko, wala man. Kung sa sakit, sakit gid may best na sa una nga harap-harapan pa ako nga ginaamo sina ni Mama sa tubang sa iban nga tao. Singal plus singgit. Pero kay feeling strong ang bata nga ako, so kettlebells. I believe that I can do it with or without ang support sa mga ginikanan ko or sang bisan sino. So, go kuya sa mga goals ko kag pati sa dreams despite sa mga pang-lookdown kag pang-underestimate sang iban. Hasta nag-amat-amat successful sa kaluoy kag grasya sang Ginoo. Maayo lang, kabalan, ila bata. Haha. Maybe ka forgiving sang heart ko that time, kay wala gid ako nagtanom sang grabe nga kalain sang buot or dumot kay Mama Tita. Honestly, kag sa iban nga tawo nga involved. Maybe sunggod-sunggod lang gamay, at least nakapabulig ato pa strong sa akon. Hasta na mas stronger na ako kaysa sa ilanaw ni Papa. Haha, joke lang. Grabe man ka-effective sa mga vitamins ko kag supplement. Ka-detrimental pamatian sa mga ginapatake nila sa akon, pero beneficial sa gihapon. Bongga nga pag-nurture. Tagus sa heart, sa utok kag sa lawas. Haha. Hasta nga nag-resilient na si Iyay. At least nag-turn man sa kaayuhan ang mga mapait kag masakit nga inagyan. Di ba? Depende gid man sa pag-handle kag pag-deal siguro. Mga kabambang ato nga oras, it's 36 minutes after 2 o'clock. Kag, way pa din natapos ang istorya ni Miss G natuloy sa iyang mother. Kag ara na kita no, sa part kung paano sila nga nagbawi sa isa kag isa. Pero samtang sa wala pa, may pasudlan kita aning flash report sa aton nga linya ara si Bombo Chari Sumagpao, PRO6 Director, Police Brigadier General Francisco Ginkakas sa pwesto. Sa mga detalye. Bombo Chari, good afternoon. Yes, Tita Regina, nagdiri subong sa may bahin sa Police Regional Office kag subong namang gud nga adlaw ginkumpirma man sa aton ni Police Brigadier General Leo M. Francisco na siya ang gin-relieve na sa pwesto bilang Regional Director sa Police Regional Office 6 epektibo subong nga adlaw Mayo 8, 2023. Siya mismo ang nagkumpirma sini kaga siya kinukuya ang temporaryo nga pagabuslan sa subong ni Police Brigadier General Artibal Macala at ako na Deputy Regional Director pang Administration sa Talatapan. Sino diri kaya Regional Director Francisco sa ang iga-assign Tita Regine sa bahin sa Camp Crame sa may Philippine National Police National Headquarters. Apa nga wala pa man siya sa subong kabalo kung sing-ogid man bala ang permanente diri nga magabulot sa iya. So bulubantayan diri subong ang mga pangalan nga amo ang sino diri sa aton man nga impormasyon amo ang ginapilian nga ti magabulot diri sa iya kag ti dala na dira si Police Brigadier General man Rodolfo Castillo Jr. kag si Police Brigadier General Jack Wangki. So bulubantayan ina sa subong Tita Regine kag amo ina subong ang duga nga detalye pantayan sang aton kini nga mga kabombo sa masunod nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. So balita nagikan sa may Campo Delgado ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa imong flash report, Bombo Chari Sumagpao. Ang aton nga oras 38 minutes after 2 o'clock. Balikan naton in just a little while. Ang sulat diri sa aton ni Miss G sa aton nga pagdulong sa inyo sa Mother's Day special sa sininga semana. Magabalikan kay LP, still with Tita Regine, pagkatapos ng gid sa pila ka importante ng mga pahibalaw. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga Say special padayon kita diri sa sulat ni Miss G. So Tita Regine, nag-turn man sa kaayuhan ang mga mapait kag masakit nga inagyan, di ba? Depende gid man sa pag-handle kag pag-deal siguro. Kag depende kung ano nga side mas pilion mo, good or bad, positive or negative. Kaluyan, nakapaayo man sa akon, bisan amo to ang way sang pag-raise nila sa akon. Bale, isa si mama sa mga nakakos ng emotional wound sa akon, pero gatakpan gyapon sang love. Kabalaan ko man nga mahumok iya heart. Wala ako rason magdumot ko, kay bisan mag-inano, iloy ko gid siya gihapon. Tita, honestly, nag-start lang ini ang mga happy memories kag manami or maayo ko nga relationship kay mama Don sa nakasugod na ako work, lalo na sa nag-work from home na ako. I am thankful kay hindi pa ulihi ang tanan. Nag-close na ako kay mama, kay grabe gid na reach out niya sa akon tita. Hindi man madali ang pag-process, bisan hindi man ako madumot kag tiga. Daw gusto ko man siya ma-challenge gamay. May bugit-bugit portion gid ako ya Budlay please kag wala naga-show appreciation. Although sa heart ko, gina-value ko tanan niya nga effort. But I never showed or said it sa iya. Sang una, kapila man na siya mag-try reach out tita. Kag gusto siguro mag-heart to heart talk. Pero ga-avoid ako. Not because tig ako, kay maybe hindi pa ako ready. Lalo na, kung suliton niya man lang gihapon. Kag daw baton ko na ata kung ano treatment nila sa akon kay na-used na ako. Honestly, naglabuot na yan sa punto nga ginhambalan ko na sila ni Papa nga hindi ko sila kinahanglan sa kabuhi ko. Hindi ko kinahanglan love kag support nila, lalo na sa mga times nga gusto nila magbawi. Pero, hindi ako amuna ka-ready. Kay feeling ko, okay na gid ako ya without them. Kumbaga sa isip ko, sang una sang need ko na, wala nyo ginapabatsyag kaginhimo. Subo nga okay na ako, mabawi ka mo? Kabad, tita, no? Medyo. Pero nahinulsulan ko na ina. Bale, sa dalayon, sige-sige na effort ni mama tita. Halin sa nagaboard ako, hasta nga nakapuli na di sa balay. Sa nagaboard ako tita, si mama na galaba lago ko, every week kay wala ako time, pero hindi pa kami to amugid na ka-close gid. Until nga nakapuli na ako diri sa house, best in bawi na siya. Dugay-dugay ko na ni gina-pray, kag ginahulat, nga tatuhon ako ni mama sang amusin ni tita, kag hasta nga na-set aside na lang, sang nag-busy na ako, kag daw okay na. Pero thankful gyapon, kay nag-abot man ang time. Ang mahambal ko na lang, thank you Lord. Finally, I can say nga grabe gidya pagbago kag pagbawi niya, lalo na sa pagtatar. Mas okay na ni kay kahit papano ginpabatsyag niya na sa akon ang dugay ko nang kinalong sa iya sang bata pa ako. Kag samtang ara pa ako sa luyo nila. Ang treatment nga gusto ko kag ang klase sang pagpalangga nga gusto ko ipabatsyag nila, lalo na ni mama.
Mas na-appreciate ko now si mama, kag maskin palangga tita. Sweet na siya subong, maasikaso, thoughtful, kag daw princess niya na ako. Char. Kaso daw ako naman naga-distant gawa tita. May times nga hindi ko gawa feel. Pero mi ako na di gina-check ni mama sa room ko kung nakakaon na, kung ano gusto ko kanon, kung kapangapin ako. Pero kaysa naakigan ko pa na siya tita, kaya hindi ako gusto disturbuhon. Lalo na ako nag-sleep ako or sako. Siya man galababayo ko, kagapamalan siya tita. Kada hulag ko now, mama man gyapon. Lalo na kung gamasakit ako. Kung wala di siya, kag may kinahanglan ko, siya gidya. Una ko na text or natawgan. Si mama gidya napangita ako. I don't know, kay siguro grabe gid man niya ang love sing isa ka mother. Then kisa akong kapoy ko na sa klase kag vacant ko, nagagwa ako na kay nagapanaog or gakadto sa room nila kag mag-hug kay mama. Bisan pila lang ka minutes. Namian na ko ya mag-amo-amo ini tita or mag-amo-amo ni tita. Arte-arte lang paangga. Kaysang una, palahag ako ya kay Mama V. Palasabak, kag palaulon sa butkon niya. Ti subong, kay Mama Don naman, bisan amon ni edad ko. Kag hagabol si Mama, kay tambokers daan. Sa una daan, bisan hindi pa ako tama ka-attach sa iya, kag when in pain ako tita, ma-feel ni gid na iya, kag siya gahag sa akon. Isa gidya sa best therapies, ang mother's hug. Maghibi ko na sang una, kag bisan hindi kami close ni mama, gahag na siya sa akon tita. Pero ma-feel ko gid ang difference sang hug, nga hindi pa ako emotionally attached gid sa iya. Sa hug nga okay na amon connection, relationship, kag attachment. Yogs do mahibi ko tita, ka-priceless, kag hindi ko ma-explain, kag ma-describe ang feelings, lalo na kung sad ako kag kapoy. Her hugs relieved my ached mind, heart, and body. Her warm embrace makes things better. Kag bisan ano pa na iya, ginpanghambal ni mama sa akon sang una, nga nakakos man sang grabe nga pain sa heart ko, kag nagtatak ang mga linya, kag mga tinagka, nga masakit sa utok ko, I can say, nga mas nagaping ni babaw gihapon, ang pagpalangga ko sa iya, kag wala pa siya kapangayo forgiveness, na forgive ko na siya. Kag ma-feel ko na ang genuine niya nga pagpalangga. Ang feeling, akong si mama ang maglambing, kabudlay na mag-turn down. Kag every time nga ginaabot ako kag stressed, she knows na paano ako pakalmahon. Kaysang una, siya ga pa-trigger tita. Haha. May message na ako diri for her tita. Ari na naman kita sa imot-imot na part, so please read. Ma, advance happy Mother's Day. You are loved. Sorry sa tanan. I know, kapilata man ka i-hurt, kag i-reject sa mga times nga nag-reach out ka dati, sa mga times nga nag-ask ka favor, pero gina-ignore ko. Sa mga times nga gina-off ko ang cellphone ko, kaya hindi ko gusto mag-talk sa imo, or mag-reply sa mga messages mo. Sa mga times na gin-try ko tiison ka, bisan budlay, kag bugat sa heart ko. Sa mga times na grabe amon fight ni Papa, kag pati ikaw, nagakaumid, hasta nga nakahambal ako, nga tani, wala na lang ako natawo, diri sa kalibutan. Kag even naglabot sa point sang una, nga pag-ask nyo kung maano kita sa birthday ko, ang sabat ko, hindi ako mag-celebrate, kaya hindi ako gusto balikan ang adlaw kung saan ako ginbunag kag natawo. I did not mean to say those lines. But that time, you know gid kung ano mga gin-went through ko, lalo na emotionally. Aware ka man kung ano kagrabe ang lain sang buot ko, kag kasakit, kabugat sang balatyagon ko, kag kamulang nakahibalo sang cause, but still, I shouldn't have said those sentences. It pained me sa nakita ka nga gahipos ka lang, kag wala na maging comment after ko hambal sang amuto. I know hindi gidya intsakto kag ginahinulsulan ko natutanan. Balaan ko kung ano kasakit para sa inyo. Mabatian ang mga lines nga ini halin sa bata niyo. Pero, do 10 times to ya ang pain ko. Hindi ko tuhungon.
Dala lang to sang kabiglaanan. Pero na-forgive ta naman ang isa kag isa, kagbalik sa puno. Amo na ang importante. Thank you, Ma, because you never gave up na makuha ang buot ko kag maglapit sa imo. Thank you sa tanan. Sa pagbugtaw mo, bisan tuyo ka pa para lang matapos, napaobra ko sa imo. Sa mga times nga bisan budlayan ka, kag kapoy ka, kapangita kag yapon way. Paano mangin convenient ang tanan sa akon, kag mapadali. Kay balaan mo kung ano ako kaapurada, kag reklamadora. Sa pag-prepare, permi ininit, kay kung magbugtaw ako nga wala unod ang termos kag mga piko, hindi ka gusto nga magugtas ako. Sa pagpanglaba, kag pamalansya bayo ko. Thank you for treating me nga daw donya na, kisa, kag prinsesa. Salamat man sa pagintindi, kag paayon sa kamaldita ko, kay you trained me well, gid. Kag. Joke. Labaw sa tanan, thank you so much sa love, kag maayo nga treatment. Padayon lang, kay kung mag-stop ka, ang next ko nga sunggod, diretso na move out. Pati haha, char. The best kagyapon I know ka unique sang upbringing mo sa akon, but I'm always grateful nga ikaw nangin mother ko. You have shaped me. You have shaped me into the woman I am today. You have shown me what it means to be strong, resilient, and compassionate. You have made my life complete with your love. Hugs, kiss lagpok, I love you. Ang maldita pero guwapa mga bata nga nagmana sa imo, inday-inday. Revilanay na hayo ba? Haha. By the way, very soft ni si mama tita. Isabi mo, maglakat kami na. Kibot lang ko na iya, gatulo na luha niya. Ask ko kung ano rason, naluoy lang siya kuno sa mga bata nga makita niya nga kaluluoy na balatita. Sakit daw sa heart tulukon. Pero, mas grabe gali, pasakit niya sa akon sang una. Joke. Sa sunod naman, iba nga chapter. Kung damo na amon memories, tita. Kag kung may exciting na, kag mga worth sharing nga stories nga i-share. Subong, hapaw lang anay, kay ara pa lang kami sa bawi-bawi stage. Grabe nga bawi, balahaw, dugay-dugay. Damo, man ako gani shortcomings. Importante, gina-value na namon now kung ano ang may ara kami kag ginapabakod ang mother-daughter relationship. i.e. Siya na gaupod kisa sa akon magpamper sang self ko kay para pati siya man makapamper man self niya. Haha. Paspa, salon, kag eat out. Mas okay na amon bonding now, tita. Salamat sa Diyos. Ang sa picture, tita, pasensya ka na kay larawang kupas. Mugani, noong isa, do larawang kupas gid. Short hair na di si mama pagbata niya sa akon. Wala ako kabalo kung pila ako na di kabulan, tita. Pero si mama, 19 pa lang na. 19 pa lang na di siya. Tapos ang isa ka pic, lipat ko edad niya di. By the way, tita, please, pakigreet gali. Belated happy 30th anniversary sa ilan ni Papa sang May 6. Ang story nila nga duha, wala ko pa matapos type. Need ko pa more motivation anay. Charing. Hala. Nalingaw ako tay, plawig na gali, kag-aga na. So, diri ko na nitakop, tita. Hindi interesting, pero importante, happy ending. Hehe. Mabuhay tanan nga Iloy. God bless. Hugs, tita. Advance Happy Mother's Day man sa imo. We love you. Regards, Miss G. Well, Miss G, thank you so much sa imong entry para sa aton nga Mother's Day special. Your story is so real, unfiltered, I should say. So honest. But na pahayag mo, na express mo gid, no? What's inside your heart. And I'm quite glad nga tiara na kamo sa stage sa sang imo nga Iloy, nga nagabawi-bawi na kamo, and you know it from your heart. No matter how painful it was, ang gin-inflict niya sa imo, sa gihapon ang pagpalangga ninyo sa isa kag isa amo ang nagapangibabaw.
siguro, no? Yes, you have to forgive your mother. Being a first-time mother sa imo, kag siguro hindi pa siya kabalo, no? How to handle you. Kung paano nga nag-change gulpi ang iyang kabuhi at a very young age. Ti 18 lang siya sa namana, 19 siya sang gincarry ni ikaw, kag nabunag ikaw. So for that reason, no, kumbaga wala pa man to siya sang may namang angid, kag wala man sang manual for motherhood. Hindi bala kung paano ka nga nurture the right way sa imo nga bata, and maybe loaded man to siya, no, with her own misery sa amo to nga tiyempo. So maybe that's why niti naasik-asikan niya man ka sang iya nga bitterness as you said it. But anyway, ang tanan nga ina, no, may mga rason kung paano ka mo nga nakalabot sa amo sinisubong nga stage sang inyo nga life. So I am happy nga at least happy ending, and actually wala pa nag-end, no? The best is yet to come when it comes to your relationship sa imong nga mother. Thank you so much, Miss G, sa imong ginpadala diri sa aton. Ba una gid ang imong sulat among all the entries para sa aton nga Mother's Day special. So thank you very much, Gid. Punto 3:00, magapanumbalik ang kahapon lamang program. Pagkatapos ng Gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush. Read more stories about mothers, gani ipadala na diri para tomorrow. Who knows, basi imo na istorya ang ating nga mabasahan. So palihog na lang i-email ang inyong mga Mother's Day special stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or you send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita, boss. Madaming nga salamat sa inyo. Padayunon ta ang pagdulong sa mga mata ko, mga makasaysayan na tuhoy sa mga Iloy. Sa gihapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.